Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 most trusted radio network kinakadram Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes sa Hulyo 1 tuig 2024. Sa mga kabombo naton sa Yapon, inimula ganimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, kaso nga murder ginahikot na sang Lambunaw Municipal Police Station batok sa suspitsado nga nagbuno patay sa construction worker. Mga poste sang telecommunications company sa isa ka subdivision sa Barangay Guzman y Sena ginpabombo bangod sa daw matumba kag delikado ang linya. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, kick-off ceremony para sa Police Community Relations Month sa Police Regional Office 6 ginhiwat subong adlaw. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa auto. Istoryahan man karon naton ang plano siniya nga pag-untat sa operations sa City Pound. Kag istoryahan taman ining dugang nga mga balita may kantanan karon sa pag-interbiner sang China diri sa pungsod na Pilipinas kay hindi lamang mga illegal sining Philippine offshore gaming operations o Pogo ang ginakasakuan karon sa China kundi pati iyang food security sang Pilipinas ginsulod na nila. Inang ginpahig ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o CONPAOC Executive Director kag Undersecretary Gilbert Cruz kung sa diin nagahulag nagkaroon ang China sa pagbakal sa pila iya ka mga duta nga kung sa diin ginahalinan or amo iya ang makabig naton nga nagapanguna nga supplier sang bugas. Sunod kay Cruz, gamit ang pila sinig ka mga tiglawas nagarinta kuno na yang mga Chinese tubtubi nga baklo na lang sininila ang duta sa mga mangunguma sa may area sang Palawan, Nueva Ecija kag pila pa ka mga kabanwahanan nga kun sa din dira nagahalin ang bugas mga rice producing areas. Hindi lamang kayang pagpamakala mong ginahimo sininila. Una nga ginahimo karon sining mga representante or tiglawas sa mga insects sa aton sining mga kabombo, ginaarkilahan nila sang 80 tubtob 100,000 pesos ang isa iya ka rice field per hektar. So kung ikaw ang mangunguma, imambal kaya nga sigurado na ning income ko kada bulan niya hayon-hayon na lang kuno surusakay-sakay na lang ko sa akon sini nga karbaw kag magpropanihol tapos ang karbaw ko hindi na mga rado dito na lang siya maligid-ligid sturugban kada tapos bulan iya klaro pa sa butlak niya ring adlaw nga magkabaton ako sang 80 tubtob 100,000 kada ektarya. Sa aton sini nga mga kabumbuti ayuhan sini banwa nga aton sini karon iya nga mga mangunguma dugang pa ni Cruz Banwa nga ginakalipay sa mga mangunguma bangod nga hindi na sila mabudlayan pa, hindi na sila mga rado, hindi na sila magpalibog iyang kon atakihon sang piste, ano pagidira nga mga farm inputs nga magastuan sila, why na sang paraligban ang mga mangunguma. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo pero ining pagparkila gali sa paglawig sa Tsimpo, ti mauyata na ni sang mga insect ang pagkontrol man sang food security sa pungsod na Pilipinas. Suno pa diri sa kay Cruz Banwa niya sa ginalantaw sa karon iya naton. Mayara sila sa ginaimbestigaran nga probinsya
lakip na sinadring impormasyon nga may arkilahan. No? Pinagi sa ila siniya mga tinawo, mga point person sa mga insekte. No? May ginaarkilahan kay ginapamakkal sila nga mga duta sa nga mga mangunguma. No? Pinagi sa tiglawas sang sining mga dumuluong nga mga Pinoy man. Di bangod sinadri banwa, mangin kontrolado na sang insik abe ining ilang duta nga ginauma, no? Kag pwede nga kontrolon man sang mga insik ang mga tanom. Slinya ti pananglitan nga ang palayan sa aton sinima kabumbo, no? Mapaydalom sa kontrol sang mga insik nga ni, ti sila na iyang makontrol man sa presyo sang bugas diriya sa pungsod. Ibangod sini nagpagigangot ang PAOK sa Department of Agrarian Reform kag Department of Interior and Local Government agod nga ipahibalo sa mga lokal sini iyang nga mga pamunuan ang mga nagaklinabo sa ila sini nga nasakupan nga posible kag nagakadapat lamang nga imbestigaran na sa karon. Advice pa nga mabiyan sa Executive Director sang PAOK, no, sa mga mangunguma nga hindi sila kuno magpasilaw sa kadakuon sang kwarta sa baylo, no? Mangin mapisan sila sa pananom, no? Kag hindi iya itugyan or ihatag kabaylo sang kwarta ang pagdumala sining mga taramnan sa mga dumuluong, partikularmente sa mga insek. Magamo sini ang sitwasyon sa aton sini makuturan, kadala ang pila ka mga mangunguma bangod sa kapigaduhon, no? Bangod sa kapigaduhon kag kapinot man niya sang ila sini nga pagsinerayo agod lamang iya nga makaangkon sang maayo nga panubason. Kay kung santo palang anay, kung santo palang adaan, ginsagod na, gintuman sa mga politiko ang ila sini nga pangako sa mga mangunguma. Maayong produksyon, makain ka mga mangunguma, hindi sila mamurdoy. Ti kunti, makambal kita nga mga mangunguma, hindi madala kag hindi masilaw sa kwarta. Pero sa karon sini nga tsimpo, kung pigado ka pa sa ilaga, iya nga mangunguma ka, gasirampaw ang imo sini nga utang, bangod man niya sa pagtingwa mo man nga patubas ang maayo, pinangutang ka nila sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mano ka pa, mapalibog ka pa sa nga inugbayad mo, kunti sakay ka na lang si mo, karbaw kag magpropanihol, kay may ginapabot ka nga 80 tubtub mil kada bulan, kada ektarya. Pero just the same sa aton sini mga kabumbo, nagakadapat gid nga imbestigaran ining nasambit karon iya nga mga hulag kag lihok. Nga pati karon ng food security naga-intervenir na dire ang mga insect. Dugangan nato ng pila pa ka mga impormasyon sa aton sini pa rin nga pagpalagad diri sa Bombo Aray Sauto pagkatapos ang Bombo Network News. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Lunes, unang araw sa buwan ng Hulyo, taong 2024. Sa ating mga headlines, dating Pangulong Rodrigo Duterte giniit ng parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang West Philippine Sea at nagpahiwatig din na alam niya kung nasaan itong si Pastor Kibuloy. Ang Philippine Coast Guard naman itinangging tinulungan ng China Coast Guard ang mga nasugatang Pilipinong mangingisda matapos na sumabog ang makina ng kanilang bangka sa may Baho di Masinloc. Si Vice President Sara Duterte pinabulaanan ng aligasyon na siya ang mamumuno sa oposisyon laban sa Marcos administration. Si Pangulong Bongbong Marcos naman tiniyak ang dagdag na air assets sa hukbo. Tiniyak din ang patuloy na suporta sa Philippine Air Force para palakasin pa ang operational readiness ng mga sundalo. At sa ating police report, isang naitalang nasawi, 17 naman ang sugatan sa banggaan ng dalawang sasakyan doon sa lalawigan ng Isabela. Ang Ilocos Sur Police Provincial Office naman bumuo na ng Special Investigation Task Group na tututok sa mga magkakasunod na shabu na natagpuan ng mga mangingisda sa lalawigan. Sa ating balita sa ibayong dagat, North Korea nagpakawala ng dalawang short-range ballistic missiles. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginit ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Anya, bagamat contested area ang naturang bahagi ng karagatan sa pagitan ng China at Pilipinas, naninindigan ng dating Pangulo na atin ang West Philippine Sea. Saad pa ni dating Pangulong Duterte na wala namang conflict sa China at malaya tayong makakapangisda sa bahagi ng West Philippine Sea. Wala din umanong isyu sa teritoryo. Ginawa nga ng dating Pangulo ang pahayag sa kanyang pagbisita sa Tacloban City para naman bisitahin ang mga biktima ng Super Typhoon Yolanda at dumalo rin sa isang kapiyastahan. Ang naging pahayag din ng dating Pangulo ay sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, kung saan ay pinakauli nga ay yung mga agresibong panghaharas ng China Coast Guard personnel sa mga tropa ng Pilipinas habang nagsasagawa ng resupply mission para sa mga tauhan ng ating bansa sa BRP Sierra Madre Outpost doon sa Ayungin Shoal na ikinasugat ng ilang Navy personnel at isa pa ang naitalang naputulan ng daliri. Samantala, sa isang pahayag ay sinabi rin ng Chief Executive na nagpahiwatig nga ito na alam niya kung saan ang kinaroroonan ng nagtatagong si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy na may existing warrant of arrest dahil naman sa patong-patong na kasong kriminal na kanyang kinakaharap. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero kung tanongin mo kung saan si Pastor, alam ko. Sabihin ko sa inyo ngayon kung saan niya. Alam mo kung saan si Pastor? Pero secret. Bahagian ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yan nga mga kabombo ay doon pa rin sa isang aktibidad dyan sa Tacloban, Leyte. Samantala, itinanggi ng Philippine Coast Guard na tinulungan ng mga tauhan ng China Coast Guard ang mga nasugatang mangingisdang Pilipino matapos sumabog ang makina ng kanilang bangka habang nasa Baho di Masinloc. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, natagalan silang makarating sa lugar na kinaroroonan ng mga mangingisdang Pilipino dahil hinarang, hinaras at nagsagawa pa ng mapanganib na maniobra ang China Coast Guard at iba pang maritime militia boats laban sa Philippine Coast Guard vessel na berpisindangan habang papalapit ito sa may Baho di Masinloc. Nagbabala pa niya ang China Coast Guard na
na aarestuhin nila ang mga mangingisdang Pilipino kapag hindi sila nakipagtulungan. Sa kabila naman ito, nagawa ng Philippine Coast Guard na makapag-maniobra palayo sa rigid hull inflatable boats ng China at matagumpay na nailipat ang mga nasugatang mangingisdang Pilipino sa may BRP Sindangan para agarang malapatan ng first aid. Ginawa nga ng Philippine Coast Guard official ang paglilinaw matapos na maglabas ng isang video ang Chinese state media na Global Times na nagpapakita na nag-issue mano ang China Coast Guard ng radio message na nagsasabing nagsagawa ito ng isang rescue operation. Ipinapakita din nito na nag-deploy ang China Coast Guard ng mga inflatable boats. Nagbigay daw ng life buoys at life jackets para sa mga mangingisdang lulan ng lumulubog na Filipino boat at tinulungan umano ang mangingisdang Pilipino. Maririnig naman ang panig ng Pilipinas daw na nagpaabot ng radio message na nagpapasalamat sa kooperasyon ng China Coast Guard vessel na may bow number 3105. Una na ding inamin ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo na nag-alok ng tulong ang China Coast Guard, subalit hindi umano pumayag ang mga mangingisdang Pilipino dahil parating na din naman ang Philippine Coast Guard. Subalit sinabi naman ni Commodore Tariela na nahirapan ang Chinese state media na sa pagkakataong ito na pag-edit daw ng kanilang videos. Tinawag din ng opisyal na kasinungalingan ang in-upload na video. Isaan niya sa patunay na sila ang sumagip sa mga isdang nasugatan ay ang mga larawan na nasa barko ng Philippine Coast Guard ang mga mangingisdang Pilipino at hindi sa China Coast Guard. Samantala sa kasalukuyan ay nagpapagaling na po sa ospital ang dalawang Pilipinong mangingisda na nagtamo ng second-degree burn dahil sa naturang insidente. Sa karagdagan pa nating balita, pinabulaanan ni Vice President Sara Duterte ang aligasyong pamumunuan nito ang oposisyon laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iginit nga ng Vice Presidente na hindi siya gumalaw para sa administrasyon at para sa oposisyon o sa sino mang politika o politiko dahil ang lahat ng kanyang mga ginagawa ay base sa kung ano ang makakatulong para sa mga Pilipino. Ginawa raw niya bilang Vice Presidente ang naturang paglilinaw matapos na lumitaw ang mga aligasyon kaugnay doon sa posibleng pamumuno nito sa hanay ng oposisyon matapos na magbitiw bilang kalihim ng Department of Education kasunod nga ng tila maalat ng relasyon sa pagitan ng pamilya Marcos at pamilya Duterte. Una nang sinabi ni Vice President Sara na wala siyang inirekomenda kay Pangulong Marcos na maging susunod na kalihim ng Department of Education dahil ang presidente na niya ang magtatalaga ng kanyang pinagkakatiwalaan. Tiniyak naman ng pangalawang Pangulo na dadalo pa rin ito sa lahat ng national events sa kanyang nalalabing mga araw bilang kalihim ng Department of Education kabilang na sa darating na palarong pambansa. Samantala, sa karagdagang pag-ulat naman, kuha tayo mula po dyan sa mataas ng kapulungan ng Kongreso. Si Senator Sherwin Gatchalian sinabing malabo para sa kanya na pumalit kay Vice President Sara bilang kalihim ng Department of Education. Si Senator Angara naman bukas daw sakaling alokin ang naturang posisyon. Kaugnay niyan, may nagkalap na report si Bombo JC Galvez. Sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na malabo para sa kanya na pumalit kay Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon. Ito'y kasunod ng panawagan ni dating Davao Oriental 2nd District Representative Joel Almario para italaga si Gatchalian bilang kalihim. Ayon kay Gatchalian, chairman ng Senate Committee on Basic Education na mayroon pa siyang 4 na taon bilang senador at nais niyang tapusin ito. Bukod dito, miyembro ng gabinete ang kanyang kapatid na si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, kaya't hindi maganda kung dalawa silang magiging cabinet member. Kaugnay nito, sinabi pa ng mambabatas na mas nararapat si Senator Sani Angara sa posisyong iniwan ng Vice Presidente dahil patapos na ang termino nito sa susunod na taon. Kilala rin niya si Angara na isa sa advokasiyang edukasyon, bukod sa alam na nitong problema sa sektor ng edukasyon at mga posibleng solusyon dito. Meron pa akong 4 years in my term at dapat ko tapusin yung mandato na ibinigay sa akin ng taong bayan. 16 million votes na nakuha natin at ito yung mandato yung binigay natin. So,
dapat lang at tama lang na tapusin yung mandato na ibinigay sa akin. Legally walang conflict pero para sa personal para sa akin hindi maganda dahil dalawa kami nandoon. No? So plus ang pinakamahalaga sa akin yung mandato na ibinigay sa atin ng taong bayan. Ini-expect nila tayo na magtrabaho sa Senado kaya dapat tapusin ang ating termino. Samantala, sinabi naman ni Senador Sani Angara, sa ngayon ay wala pang alok sa kanya bilang kalihim ng DepEd. Kailangan anya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng oras para makapamili ng babagay sa posisyon. Ngunit kung alokin man anya ito sa kanya ay bukas siya rito. Open naman ho tayo kung sakaling pinagkatiwalaan. Wala pa pong alok na maging kalihim po tayo ng edukasyon. Siguro kailangan ni Pangulong bongbong ng oras tulad ng Senado niya para makapagpili siya ng nababagay at napupusuan niya para sa posisyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patuloy na suporta ng administrasyon sa hanay ng Armed Forces of the Philippines, partikular na sa capability development nito sa Philippine Air Force sa naging talumpati ng Commander-in-Chief sa ika-77 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Cesar Basa Air Base dyan sa Florida Blanca, Pampanga. Sinabi nito na nagpapatuloy ang pagsisikap na madagdagan ang air assets ng Philippine Air Force at pagpapalakas ng cyber warfare, kasama na ang sinasabi ng Pangulo yung pag-acquire ng communication system at pagsasagawa ng base development program. Dagdag pa ng Pangulo na magkakaroon din ng transformation sa operational readiness ng militar at palalawakin pa ang operational reach. Mayroon na rin anya na naunang mga nabiling advanced radar system. At sa ganitong mga hakbang, sabi pa ng Pangulo, ay para din ito sa pagproteksyon sa mga mamamayan at kahandaan sa mga hamong darating sa hinaharap na panahon. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Under this administration, we continue to support our armed forces through capability development. Consistent efforts are being done, such as acquiring additional air assets. Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay pa rin ng 77th anniversary ng Philippine Air Force. Bombo International News. Nagpakawala ang North Korea ng 2 short-range ballistic missiles ngayong araw po yan ng Lunes, Hulyo 1. Ayon sa South Korea Joint Chief of Staff, na-detect ang 2 ballistic missile ng halos magkasunod at 10 minuto lamang ang pagitan. Kasalukuyan ngang tinutukoy ang specifications ng pinakawalang ballistic missile ng North Korea. Ito ang kinumpirma din ng South Korean military isang araw nga matapos na magbabala ang Pyongyang sa fatal consequences kasunod ng malawakang joint exercises na isinagawa sa South Korea kasama ang Japan at Amerika na tinawag naman ng North Korea na Asian version daw ng NATO o North Atlantic Treaty Organization. Layunin ng 3 araw na Freedom Age drills ng 3 bansa na isinagawa noong nakalipas na linggo ang paghahanda sa ballistic missiles at air defense, anti-submarine warfare at defensive cyber training, kung saan kasama nga sa pagsasanay ang nuclear-powered aircraft carrier na USS Theodore Roosevelt ng Amerika, ang Tokyo's guided missile destroyer na JS Atago at gayon din ang Seoul's KF-16 fighter jet. Sa karagdagan pang balita, binigyang diin ng Commission on Elections na maaari silang mag-disqualify ng kandidato kahit wala pang final judgment of conviction doon sa korte kung saan dinirinig ang kaso nito. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, kapag ang isang individual na nag-file ng kanyang kandidatura ay mayroong ginawang
findings pa ang komisyon base sa nakasaad doon sa election offenses sa Section 68 ng Omnibus Election Code at napatunayan ng kanyang pagkakasala ay uusad umano ang naturang mga hakbang. Anya, pwedeng i-disqualify kahit wala pang final judgment of conviction ang mga nais na kumandidato, bukod pa ito doon sa mga botante na nais na magsampa ng disqualification case laban naman sa sino mang kandidato na nakitaan nila ng mga paglabag. Sinabi pa ni Garcia na matatapos ng COMELEC ang pagdinig sa mga kaso ng disqualifikasyon laban sa mga kandidato kahit naman sa division level bago ang target date para sa pag-imprenta ng mga balota. Kaugnay nito ay hinikayat nga ng poll body ang Kongreso na bigyan ng kapangyarihan ng komisyon para naman masuri nila o kaya ay magpatupad ng mga karagdagang requirements sa lahat ng mga nais na kumandidato. Nabatid ang pahayag nga ng poll body ay kasunod na rin ang natuklasan ng pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go kung saan ay nagsinungaling umano ito sa pagpapanggap bilang isang Filipino citizen sa kanyang pagtakbo noong taong 2022. Gayunman, iba-iba umano ang naturang mga kasong kinakaharap nitong si Go at maaari na umusad ang issue dyan sa Commission on Elections at yan ay kung may hahalin tulad ka, yung mga kaso doon sa kinakaharap ni Go ay ganun din ang magiging kapalaran sa hinaharap na panahon. Samantala, update naman, nakarating na kaninang alas 4:45 ng umaga sa Subic Bay Metropolitan Authority Port sa may lalawigan ng Zambales sa mga Pilipinong mangingisda na nasagip. Kabilang dyan ang 2 na nagtamo ng second-degree burn mula sa pagsabog ng makina ng kanilang bangka habang namamalaot sa may Baho de Masinloc na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Batay sa ibinahaging video ng Philippine Coast Guard, makikita po ang nasugatang Pilipinong mangingisda na inililipat mula sa BRP Sindangan patungo sa nakastandby na ambulansya. Makikita din ang natamong second-degree burn ng mangingisda sa kanyang kanang braso at binti. Itinurn over na ng China Coast Guard crew yung Philippine Coast Guard crew ang 2 nasugatan sa may SBMA Public Health and Safety Department para dalhin ang mga ito sa pinakamalapit na ospital para sa karagdagan pang medical assistance. Matatandaan nga na nangyari ang insidente noon po yang Hunyo 29, dakong 17 nautical miles timog kanlurang bahagi ng Baho de Masinloc na nagkataon naman na nagsasagawa noon ng pagpapatrolya ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Sindangan sa naturang karagatan at agad ding idineploy sa pinangyarihan ng pagsabog at nilapatan ng first aid ang 2 nasugatang Pilipinong mangingisda. Initial ding tinangka ng China Coast Guard at ng People's Liberation Army Navy vessels na nasa lugar na harangin ang humanitarian mission ng Pilipinas. Subalit sinabi ng Philippine Coast Guard sa isang statement na nang ipaalam daw sa panig ng China ang nangyari, dineploy ng China Coast Guard ang rigid hull inflatable boats nito at nag-alok daw ng tulong sa mga nasugatang Pilipinong mangingisda. Nauna na pong pinabulaanan yan ng kampo ng Philippine Coast Guard. At sa iba pang balita natin mga kabombo, mga Kastar Nation, umaabot sa 364 ang bilang ng mga kolorum na sasakyan yung nahuli sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa mga isinagawa nilang operasyon mula Nobyembre ng nakalipas na taon hanggang nitong Hunyo ng taong kasalukuyan. Ang anti-colorum operation ay idinaos ng naturang lupon, katuwang na rin ng Philippine Coast Guard, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at ang iba pang tanggapan upang malabanan ang mga ilegal na bumabiyahe sa kalsada. Nasa 200,000 ang ipinataw na multa sa kada van at nasa 1 milyong piso naman ang bawat bus na nahuling ilegal na nag-ooperate. Batay nga sa data, inaasahan na makakalikom ang ahensya ng kabuuang multa na 135 million pesos mula sa mga nahuli.
Samantala, hinikayat naman ng lupon ang publiko na huwag nang tangkilikin pa yung mga kolorum na sasakyan kasabay na rin ng paalala sa publiko na maging mapagmatsyag at i-report yung mga kahina-hinala ng mga illegal na operasyon ng mga kolorum na sasakyan sa kanilang hotline numbers upang matiyak na hindi na makakapag-operate ang mga ito at dapat ay agad-agad ang pag-uulat sa kanilang tanggapan. Sa iba pang balita, kinasuhan na ang nasa 6 na katao matapos na magdulot nga ng abala sa mga dumadaan sa kasagsagan ng selebrasyon niyan ng Wata Wata Festival o Basahan Festival noong Hunyo 24 kasabay ng kapiyastahan ni San Juan Bautista sa may San Juan City. Ayon kay Mayor Francis Zamora, sa mismong araw ng kapistahan, 6 ang naaresto at nakasuhan at isa naman dito ay sangkot sa umano'y paghagis ng muriatic acid. Sad pa ng alkalde na kanyang personal na sinamahan pa ang isa sa mga biktima sa paghahain ng reklamo sa prosecutor's office na sinampahan ng unjust vexation, malicious mischief at slander. Samantala, bilang tugon ng pamahalaang lungsod sa napaulat na harassment at abala, sinabi ni Mayor Zamora na gagawa ng ilang adjustment ang city government para sa selebrasyon ng naturang piyesta. Una nga rito, tauna pong isinasagawa ang Wata Wata Festival tuwing araw buyan ng Lunes, Hunyo 24, kung saan parte ng selebrasyon ang tradisyonal na basaan. Subalit ilang mga residente ang gumagawa nito sa labis na paraan na nakakaperwisyo sa mga dumadaan sa naturang lugar. Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Papatay ng karagdagang report mula sa ating mga kasamahan, yung koleksyon ng mga toll fee para dyan sa Cavitex area. Suspindido simula ngayon hanggang sa katapusan ng buwang ito. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Joanna Martinez. Magandang balita para sa mga motorista at dadaan sa lahat ng bahagi ng Cavitex. Ito ay sa kadahilan ng libre ng makakadaan ang mga motoristang babiyahe sa Manila-Cavite Expressway at suspendido muna ang pangongolekta nito ng toll fee mapa RFID man o cash transactions. Ito ay inumpisahan na kaninang umaga at tatagal ito sa huling araw ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Ayon kay Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus, naisakatuparan daw nila ito nang magsumite ng proposal ang Philippine Reclamation Authority o PRA kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang matulungan na maibsan ang epekto ng pagtaas ng fuel at iba pang bilihin dahil na rin sa inflation. Lahat po ng ating mga segments dito sa ating Manila-Cavite Toll Expressway project, which includes yung R1, yung from Seaside to Kawit at to Zapote, saka yung from Zapote to Kawit at saka yung ating C5 link, saka yung bagong bukas na segment 2, kasama po rin yun, no? Magkakaroon tayo ng toll holiday, effective po yan sa July 1, 12:01 a.m. Magtatapos po yan by July 30, 2024. Dahil daw dito, kaagad din namang gumawa ng board resolution at kautusan ng nasabing tanggapan hinggil nga dito sa ibinabaring direktiba ni Pangulong Marcos Jr. Paglalahad din ni Corpus, malaki-laki raw ang maititipid ng mga ito sa isang buwang toll holiday. Binigyan din niya naman na ang toll fee lamang ang suspendido, ngunit magpapatuloy pa rin daw ang regulations kasama na dito ang speed limit nila lalo na sa pagmamaneho. Tiniyak din niya na nandoon din daw ang toll operators, traffic enforcers, security patrol at ilang mga kawani na magsasaayos at mag-aasikaso pa rin ng maintenance at emergency services sa Cavitex. Samantala, pinunto rin ni Corpus na binibigyan din nila ng pansin ang mga pumapalyang RFID sa nasabing expressway at inaayos na ang mga problema sa kani-kanilang mga sistema at sa loob daw ng nasabing 30 days ay doon din nila kukumpunihin at ire-replace ang mga equipments na kailangan na ring palitan. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Sa ibang balita pa, pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines ngayong araw, Hulyo 1, ang pagdiriwang ng ika-22 taong anibersaryo ng Philippine-Spanish Friendship Day at ika-126 na anibersaryo ng Siege of Baler sa may San Luis Obispo Parish sa Baler, Aurora. Kabilang nga sa mga dumalo sina Senator Sani Angara, Senator Sherwin Gatchalian at dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Nagsilbi namang panauhing pandangal si Senator Zubiri at Spanish Ambassador Miguel Otrey Delgado. Sa mensahe nga ni Senator Zubiri, binigyang diin nito na kahit malaya na ang Pilipinas, hindi pa rin mawawala ang Espanya sa buhay at kultura ng mga Pilipino at sa katunayan ay nagbunga ito ng isang tunay na pagkakaibigan. Ayon pa kay Senator Zubiri, nakipagkita ang mga senador kay King Philip ng Spain at personal nila itong inimbitahan na magtungo sa ating bansa at umaasa ang mambabatas na dadalo ito sa susunod na taon. Nagawa rin anya ng bansa na bumuo ng matibay na pakikipagtulungan sa kalakalan, seguridad at depensa, maging sa siyensya at teknolohiya, enerhiya at maging sa climate action. Kaugnay niya, narito pa ang karagdagang naging pahayag ni Senator Juan Miguel Zubiri. We have been able to reshape our relationship into one of independent equals who are both invested in each other's growth and development. We have been able to build strong partnerships in trade and industry, security and defense, science and technology, energy and climate action, and people-to-people exchanges. We have been able to become true friends, bound by shared histories, shared values, and shared dreams for the future. Today, it falls on us to carry Baler's spirit of hope and heroism forward. Let us honor the deep friendships that have been formed in the wake of that long and faithful year of the siege. Let us move into the future as close and united allies of the free world. Pinagsama tayo ng ating kasaysayan. Ngayon, magkasama tayong tatapak sa ating kinabukasan. Inyo pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senator Juan Miguel Zubiri. Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Target ng Department of Social Welfare and Development na magsimula o masimulan ang pamamahagi ng mas mataas na cash grants para naman doon sa mga benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o mas kilala doon sa tawag na 4Ps. Yan ay sa susunod na taon. Ayon nga kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary J.C. Marquez, kanilang ipaprioridad ang pagbuo ng panukala para naman taasan ang halaga ng cash grants para sa 4Ps beneficiaries sa pakikipagtulungan na rin ng National Economic Development Authority, Philippine Statistics Authority at Philippine Institute for Development Studies. Tutukuyin ang mga mas makakatanggap ng mataas na halaga ng ayuda base sa napag-usapan ng concerned agencies ng mga organisasyon at masusi na pinag-aaralan nga ito at sa oras na mabuo na yung naturang panukala ay babahagi ng kanilang ahensyang detalye nito. Kung matatandaan mga kabombo, una nang sinabi ng Department of Social Welfare and Development na pag-aaralan nitong dagdagan ang cash grants para naman sa 4Ps beneficiaries sa gitna na rin ng pagsipa ng inflation sa ating bansa. Sa kasalukuyan ay mayroong kabuuang 4.4 na milyon na mga household sa buong bansayan na aktibong miyembro ng Conditional Cash Transfer Program ng ating pamahalaan. Sa ibang balita, ipinagutos ni Philippine National Police Chief General Romel Marbil sa kapulisan na itigil ang moonlighting o yung pag-racket o sideline habang nasa serbisyo. Ayon sa Philippine National Police Chief, inisyu niya ang naturang direktiba upang garantiyahang handang tumugon na mabilis ang lahat ng pulis sa mga reklamo ng mga mamamayan at kapag may emergency.
Tungkulin din anya ng pambansang pulisya na tiyakin ang kaligtasan ng ating mga mamamayan. Ang pulisya ay dapat din anya na maging handa sa lahat ng oras upang tugunan ang mga pangangailangan at alalahanin ng publiko. Saad pa ng opisyal na sa pamamagitan ng pagbabawal sa moonlighting, pinatitibay nito ang kanilang pangako para sa mabilis at mahusay na pagtugon sa anumang sitwasyon. Ginawa ng Philippine National Police Chief ang naturang direktiba, kasunod na rin ang ilang mga insidente ng moonlighting sa hanay ng pulisya. Kabilang dyan ang naiulat kamakailan lamang na 4 na miyembro ng Special Weapons and Tactics o SWAT team na nagbigay umano ng security service sa isang pribadong event sa may Pasig City. Ang impormasyong ito ay ibinunyag naman ni Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Ang 4 ay tinanggal na sa kanilang pwesto, kasunod na rin ng investigasyon na isinagawa ng Eastern Police District. Samantala, nauna na ngang sinabi ng Philippine National Police na plano nitong bumuo ng isang special team na nakatuon sa pagpigil sa hindi otorisadong paggamit ng mga sasakyan ng pambansang pulisya at naatasan ding subaybayan ang mga opisyal at tauhan na nakikibahagi sa moonlighting. Iminungkahi naman ni Senator Raffy Tulfo sa Land Transportation Office na i-require ang lahat ng mga magre-renew ng kanilang vehicle registration na personal na pumunta sa tanggapan ng Land Transportation Office. Lalo na at sila ay magsusumiti ng valid government IDs. Binanggit pa ng opisyal na halimbawa ay sapagkat ito si Tulfo, mga kabombo, ang chairman ng Senate Committee on Public Services, ay sinabi niya na may mga sumbong siyang natatanggap ukol naman sa ilang sasakyan na may plakang kanyang tinukoy na ginagamit daw sa pambubudol doon sa ilang mga cancer patient noon pang taong unang nakalipas na mga araw. Hanggang ngayon, mga kabombo, ay hindi pa rin natutukoy ang driver nito dahil nagpapasa-pasa yung kotse at open deed sale umano ang nakatala dito at naganap ang mga proseso ay hindi batid ng Land Transportation Office kung sino talaga ang tunay na nagmamay-ari ng naturang sasakyan, kaya hindi tuloy matuntun at makasuhan yung individual na nasa likod ng modus operandi. Dahil nga dito ay maghahain itong si Senator Tulfo ng isang panukalang batas para naman i-require na 10 araw mula sa date of purchase ng sasakyan, dapat ay registered na ito sa Land Transportation Office. Kapag hindi nag-comply yung may-ari, ay may impound agad ang naturang sasakyan. Paliwanag pa ng mambabatas ang ganitong regulasyon ay hindi na bago at ipinapatupad naman sa iba't ibang estado doon sa Amerika. Dagdag pa ni Tulfo, maglalagay siya ng anti-fixer provision sa bill kung saan kapag may nahuling fixer sa isang opisina ng Land Transportation Office ay masisibak agad ang naturang tauhan at pati na yung director mismo na nakakasakop doon sa tanggapan sa first offense pa lamang na may tatala. Sa huli ay nanawagan naman ang mambabata sa lahat ng mga car owners na binili ng second hand yung kanilang mga sasakyan at hindi pa rin ho naililipat ang rehistro sa kanilang pangalan na pumunta na doon sa pinakamalapit na tanggapan ng Land Transportation Office para daw may transfer ang nararapat na pangalan at hindi yung dati pang may-ari, sapagkat kung nagkakaroon ng aberya ay hindi matukoy kung sino ba talaga ang kakasuhan dyan sa naturang mga development. Sa karagdagan pang balita, kaugnay pa rin po sa transportasyon, ipapatupad na po ng Land Transportation Office ang no plate, no travel policy sa napapairalin po yan sa mga tricycle sa Quezon City ngayong araw. Ang nasabing polisiya ay bate na rin sa Republic Act No. 4136 Section 18 o ang use of number plates na nagtatakda ng tamang paggamit ng plaka. Ipinapatupad ito ng ahensya kasunod na rin ng pagresolba nila
nila sa backlog ng halos 3,000 na plaka para sa tricycle drivers noong nakalipas na buwan. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, sa ilalim ng patakarang ito, ang mga tricycle na walang plaka ngunit ginagamit bilang pampublikong transportasyon ay ituturing daw nilang kolorum o illegal na nag-ooperate. Sa ngayon ay patuloy nga ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa Department of Transportation para sa pagpaplano nila ng implementasyon ng no plate, no travel policy sa buong Pilipinas. Samantala mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong tanghali ng Lunes, kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang dating pinuno ng steering committee dyan sa Commission on Elections kaugnay dun sa kauna-unahan na automated election sa bansa. Nasa linya natin via Zoom si Attorney Gregorio Goyo Larrazabal, former COMELEC Commissioner. Magandang araw po sa inyo and welcome to the program. Bilang dating official, ano ang maaaring gawin ng para sa isang kaso na merong nagpapanggap na candidate qualified daw siya pero kalaunan po ay matutuklasan? Halimbawa, isa pala siyang Chinese. At paano po ang hakbang dito na po pwedeng gawin na Commissioner? May hapon sa tanang listener sa Bombo Radio, Pilipinas. Ay mga taga Luzon, Visayas o Mindanao, amping kanunay sa inyo tanan. Hey. Well, una yan, that's a two-step process for me, no? Una ang dapat gawin is question siya as a registered voter. Dapat ipatanggal sa listahan ng registered voters sa munisipyo niya. Ikalawang step is remove her as a mayor. Kasi yung first step is tatanggalin siya as a registered voter because hindi siya Pilipino. He does not possess the qualifications to be a registered voter. Now, pag matanggal na siya as a registered voter, pwede siya tanggalin as mayor kasi one of the qualifications to be a mayor is you have to be a registered voter in the municipality or city you're running and you won. Kung hindi ka registered voter, hindi ka na kwalipikado, di ba? Kasi yung qualification as registered voter is a continuing qualification. So dapat you possess it during your whole term. Okay. So, anong mainam na paraan para ma-check yung mga kumakandidato kung qualified ba talaga sila doon sa mga opisyal para mahalal? Pwede bang ang COMELEC na mismo yung titingin po doon sa pag-iimbestiga, no? Kumbaga motu proprio na imbestigahan ng Commission on Election, mag-background check doon sa mga kandidato o talagang kailangan ng private petitioner para dito, Commissioner? Kailangan may petitioner yan kasi sobrang daming elected officials. Medyo mahirap for COMELEC na gagawin yan on its own or motu proprio. So one of the steps that the commission is taking is, it was a suggestion before I was asked anong mga suggestion is, ang nasabi ko is dapat yung pag-file ng COC, i-publish ka agad yan ng COMELEC either through the website of COMELEC or yung mga media websites. And maganda naman kasi Chairman George Garcia made a recommendation to the NBAC na implement niyang idea na pagkatapos mag-filing, publish ka agad yung mga sino nag-file, mga partido nila, etc. So that's a step in transparency. So kung masusi lang tayo, yung mga voters, yung mga stakeholders, magamit natin yan to verify kung may kilala tayo na tao na dapat hindi kwalipikado for nag-file ng COC. Commissioner, anong dapat na gawin para hindi na po ito paulit-ulit itong ganitong sitwasyon at maagapan kung sakasakali na may mga kahalintulad nitong sitwasyon ni Mayor Goo ng Bamban Tarlac ang kumbaga may kapareho din na hakbang hindi na ho hahantong pa dun sa nakaupo na sa pwesto, nakapanumpa na at sumasahod na bilang alkalde. Tapos saka lang malalaman na ito pala ay merong ganong background na sinasabing pagpapanggap na nangyari, Commissioner? Well, una is, kung ako sa kanila,
dapat mag-file na sila ng exclusion case against Mayor Goo as a registered voter. Summary yung proceeding yan eh. So, yung MTC, ilang araw lang yan, ma-decide kagad yan. Pagkatapos doon, pwede sila mag-file ng co-warrant case against her. Kasi since hindi siya registered voter, hindi siya kwalipikado maging mayor. So, may basis talaga yung co-warrant to. Okay. Commissioner, may tanong din ang akin pong katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your question. Yes, Attorney. Ano naman po ang inyong obserbasyon sa paghahanda po ngayon ng poll body para sa 2025 midterm elections? Sa ganitong period po ba, ano na po yung dapat na nakumpleto na o nasimulan na pong maproseso? At this time, medyo double time na yung trabaho ng COMELEC. Wala ng holidays. Pero I think may isang nakabinbin na issue, yung kaso final sa Supreme Court na to nullify the contract between COMELEC and yung service provider yung Miro. Sana the Supreme Court i-resolve kaagad yan para alam na talaga ng COMELEC anong gawin nila, wala nang hadlang sa preparations, wala nang mga roadblocks. So hopefully, ang Supreme Court i-decide yung case para mas klaro yung direction COMELEC on moving forward. Alright. Attorney, hindi naman po ba kayo nababahala na baka po mahak ito pong magiging resulta ng halalan? Well, the election process itself, election day, yung mga machines dyan, well, before, no, those are standalone machines. Hindi online yan the whole time. So, the voting, the printing VRs happens before i-connect yan sa web. So, kung mag-hack sila, maka-print out ka ng 8 copies of VRs, di ba? So, meron ka ng kopya ng resulta ng mga sa botohan sa kada presinto before mag-online yung machine. So, maski mag-hack sila, meron ng resulta. Okay. Dito naman po sa akin, sapagkat nitong nakalipas na mga araw lamang, may mga anunsyo na, kahit malayo pa yung eleksyon, may mga anunsyo na po na mga miyembro ng kanilang pamilya, 2, 3 tatakbo, lalo na dyan sa panig po ng Senado. Anong take po ninyo dun sa isang pamilya na may multiple family members sa isang kapulungan? Halimbawa, dyan sa Senado, meron ba itong nalalabag na batas, Commissioner? Well, kung sa paglabag ng batas, walang batas na nilalabag yan. Maski sino pwedeng magkandidato for lahat ng position as long as qualified ka. Pilipino ka, una, dapat Pilipino ka. Dapat registered voter ka. Then, you're a resident of the city or municipality. Now, yung plano kasi, I think, yung may 3 sa pamilya ni Duterte who's running run for Senate. That's their call. Importante yan is ang mag-decide pa rin ng sino yung boboto, sino manalo, yung botante. So dapat yan explain na kung sino man tatakbong senador, importante masabi nila sa mga botante yung tatakbo naman ng gobyerno nila or programa para masusi ng mga botante at kung karapat-dapat sila ba ihalal. Sila pa rin yan. Now, kasi walang anti-dynasty law di ba? So, nasa constitution yan, pero wala pang batas na implementing that. So, maski sino pwedeng tumakbong senador. Maski magkapatid yan, mag-ama, walang bawal po. Yan. With that, maraming salamat, former Commissioner Gregorio Goyo Larrazabal, ang dating steering committee chairman ng kauna-unahang automated election sa bansa at nanungkulan din po ng iba pang posisyon doon naman sa local level dyan sa Eastern Visayas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang isa nga sa dating commissioner ng poll body para kahit papaano mapagkumpara po yung mga preparasyon dahil dati siyang pinuno ng preparasyon ng kauna-unahang automated election sa bansa.
Sa dagdag nating balita, tumaas mga kabombo ng 21.8% ang cybercrime na naitala sa bansa. Yan ay sa unang quarter pa lamang ng taong 2024. Yan ay kung ihahambing sa parehong period ng 2023. Ayon nga sa Philippine National Police, lumalabas sa kanilang data mula sa Anti-Cybercrime Group. Sinabi ng Philippine National Police na ang pinakamaraming mga kaso ay yung online selling scam, mga credit card, fraud at investment scam. Maaaring maging sanhi raw ito ng pagtaas ng insidente ng cybercrime ay yung pagtaas nga ng aktibidad sa online, mga sopistikadong taktika ng mga cybercriminals at kawalan din ng kamalayan ng publiko. Kaugnay nito ay sinabi ng Anti-Cybercrime Group na dadagdagan pa ng kanilang mga tauhan ang pagbabantay upang matiyak ang angkop na pagtugon doon sa mga reklamong natatanggap mula naman sa publiko dahil naglipa na pa rin ang mga spam messages na sinasabing pinanggagalingan ng mga kahalintulad na krimen kung saan ay nananakaw ang ilang impormasyon mula sa mga mamamayan. Bombo Police Report. Wala tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan. Isang naitalang patay, 17 naman ang sugatan sa banggaan ng dalawang sasakyan dyan sa lalawigan ng Isabela. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang isang ginang habang nasugatan naman ang 17 iba pa, kabilang ang 8 bata sa naganap na banggaan ng kotse at van sa Barangay Talungan, Reyna Mercedes, Isabela. Ang mga sangkot ay isang van na minaneho ni Chris Ian Dumlao, 34 na taong gulang, may asawa at residente ng Barangay Minanga, San Mariano, Isabela, at sakay nito ang kanyang 8 kapamilya at 6 na liborer, kabilang ang isang taong gulang na bata. Ang isa namang sasakyan na sangkot ay ang Toyota Wigo na minaneho naman ni Virgil Maneha, 34 na taong gulang, may asawa, isang sundalo at residente ng Integrated Palar, Taguig City. Sakay naman ito ang 8 katao, kabilang ang 6 na bata at ang nasawing ginang na pawang mga magkakapamilya. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Captain Jefferson Dalayap, Deputy Chief of Police ng Reyna Mercedes Police Station, sinabi niya na binabaybay ng van ang lansangan patungong lungsod ng Kawayan habang patungo naman sa kasalungat na direksyon ang Toyota Wigo nang bigla o mano itong umagaw ng linya na nagdulot ng pagkabanggaan ng dalawang sasakyan. Nagtamo ng minor injury ang driver ng van at mga sakay nito habang sugatan naman ang 6 na bata na sakay ng Toyota Wigo. Malubha ang tinamong sugat ng driver na si Maneha na walang malay, maging ang nanay nito na si Wilma Maneha na binawian naman ng buhay habang ginagamot sa ospital. Lumalabas sa pagsisiyasat ng pulisya na inaantok ang driver ng Wigo kung kaya't umagaw ito ng linya sa kalsada. Occupant po nitong Wigo, sir, ay siyam po. Karamihan po dito ay minor de edad po. Na kung saan po ito palang nanay po ng biktima o ng driver ay idineklara na po na patay ng kanyang physician. Overloaded talaga itong Wigo po. Kasi kung titignan nyo po, ang Wigo po ay ang capacity lamang po niyan ay 5-6. Pero kung titignan natin dito sa kanyang occupant, siyam po sila, kabilang po yung driver. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Ilocos Sur Police Provincial Office naman bumuo na ng Special Investigation Task Group na tututok sa mga nagkakasunod po na shabu na natagpuan ng mga mangingisda sa lalawigan. Kaugnay niyan, may nakalap na report ang Bombo Radio Vegan. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Ilocos Sur Police Provincial Office upang imbestigahan ang sunod-sunod na pagkakabingwit ng mga mangingisda sa lalawigan ng milyon-milyong halaga ng ilang mga pakete ng shabu na may Chinese markings. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Police Provincial Director Police Colonel Darnell Dunuan, ang task group ay bubuuin ng mga kasapi ng Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine Coast Guard, Maritime Patrol,
Philippine Drug Enforcement Group at the Forensic Group na tututok kung saan nanggaling ang mga bloke ng droga sa karagatan. Sa ngayon, naabot na ng 81 packs sa mga syabong nakuha na may kabuuang bigat na 80,961.40 grams at nagkakahalaga ng mahigit kalahating milyong piso. Maaalalang sunod-sunod ang pagkakatagpo ng mga mangingisda mula sa bayan ng San Juan, Santa Maria, Magsingal at Cabugao sa mga bloke ng shabu na agad naman nilang ipinasakamay sa mga otoridad. Samantala, pagkakaloban naman ni Ilocos Sur Provincial Government, mga local government units ng gantimpala ang mga mangingisdang na nakatagpo sa mga nasabing illegal na droga. Dito po sa Ilocos Sur Police Provincial Office po, bumuo rin po tayo ng SITG rin po natin. Ako po yung namumuno. Ang mga kasama ko po, bukod po sa Ilocos Sur Police Provincial Office, meron pong kasama na PIDEA, Coast Guard, Maritime Police, PIDEG, pati po yung forensic group natin, kasama rin po. At mga iba pang mga law enforcement para pagtulong-tulungan po natin na makita po at imbestigahan po itong ating mga na-discover po ng mga droga. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung Iloilo City at sister cities nito sa China, mas pinagtibay pa raw ang bilateral cooperation sa kabila ng mga usaping kinakaharap ng ating bansa at ang China. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Mas pinagtibay pa ng Iloilo City ang bilateral cooperation sa pagitan nito at ng mga sister cities nito sa China. Ito ay sa kabila ng kinakaharap na isyu sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Councilor Dr. Candice Tupas, ang chair ng Committee on Domestic and International Relations sa City Council, sinabi ito na pinatunayan na ng local government ng Iloilo City ang matibay na Chinese-Filipino community. Ayon kay Tupas, maging si China Consul General to Cebu, Zhang Zhen, ang nagpahayag na maliban sa kinagawi ang pakikipagsosyo sa pagitan ng lungsod at local Chinese community, nararapat rin na pagtibayin ang ugnayan ng Iloilo City at mga sister cities sa China upang magkaroon ng mas marami pang oportunidad sa dalawang bansa. Aniya, matagal nang napatunayan ng Iloilo at ng China ang malapit na koneksyon sa isa't isa. Kabilang anya sa mga lungsod sa China na may matibay na ugnayan ng Iloilo ay ang Jiangdao na naitatag noong taong 2000, Guangzhou City sa Fujian Province noong 2020 at Wuhan sa Hubei Province noong 2021. Isa rin anya sa mga prioridad sa kooperasyon ng Iloilo City at ng mga sister cities sa China ay ang bilateral cooperation lalo na sa edukasyon. Asahan din anya mas marami pa mga exchange programs para sa mga estudyante at mga guro, lalo na at kilala ang Iloilo City na may high level na education system. We do have a number of mga 6 sisterhood relations with China. The most recent is Guangzhou City of Fujian Province, China, which we were able to make a sister city relationship with last October 2023. And then I think we reaffirmed our sisterhood relationship with Wuhan City in June 2023. Si Iloilo City Councilor Dr. Candice Tupas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Bicolanong valedictorian naman sa Naval Officer Candidate Course ng Masakbayan Class 40 nagpahayag ng kahandaan na depensahan ang West Philippine Sea. Kaugnay niya, nakapanayan pa ng Bombo Radio Legazpi. Siniguro ng Bicolano valedictorian ng Naval Officers Training Course Masakbayan Class 40 na handa itong magserbisyo sa bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Second Lieutenant Jemel Dayupay, sinabi nito na bata pa lamang ay malaki na ang pagsaludo niya sa mga kasundaluhan ng bansa. Dahil dito ay wala umano siyang sinayang na pagkakataon hanggang sa magkaroon ng recruitment ng Philippine Navy. Habang nasa training ay sinikap umano niyang mapalakas ang pisikal na aspeto kasabay ng pagtutok sa academics. Subalit aminadong hindi inaasahan na mangunguna sa klase. Kaugnay nito ay nagpahayag ng kahandaan si Dayupay
na madestino at magbantay sa West Philippine Sea sa gitna ng tensyon na kinakaharap ng soberanya ng bansa dahil sa mga agresibong hakbang ng China. Malugod umano niyang tatanggapin kung sakaling mapabilang sa mga ipapadala sa pinag-aagawang teritoryo kasabay ng pagsiguro na handang ibigay ang lahat para sa kanyang tungkulin. Samantala, sinabi ni Dayupay na isa sa mga pinakamahalagang natutunan niya ay ang pagkakaisa at pagpapahusay ng decision making. Paliwanag nito na sa isang malaking desisyon lamang ay posibleng buhay na ang maging kapalit kaya pinag-iibayo ang pagpapasya sa bawat sitwasyon. Ma'am, ako po may madideploy o may kabilang ma'am sa pagbabantay po ma'am ng West Philippine Sea. Maligod ko po tatanggapin po yun ma'am at tawag po ma'am ng tungkulin yun ma'am. Gustong gusto ko po talaga ma'am yung spirit po ma'am ng service talaga ma'am na makapaglingkod po sa ating inang bayan ma'am. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang grupong Piston, mga kabombo, kinundi na yung muli na namang uptrend ng mga produktong petrolyo at bukas nga ay posible na naman ang panibagong pagtaas sa presyo ng naturang mga produkto. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Dagupan. Mariing kinundina ng grupong Piston ang muling taas presyo sa produktong petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Modi Floranda, National President ng grupong Piston, ito na ang pangatlong pagkakasunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Aniya, panibago na naman itong pasanin ng mga mamamayan dahil bukod kasi sa pagtaas ng langis, ay aasahan na naman ang kaakibat nitong pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa. Sa kabila naman ang magkakasunod na pagtaas ng krudo, binigyan din ni Floranda na hindi sagot ang inisyatibang muling pagtaas ng pamasahe upang mabawi ng mga operators at mga tsuper ang kanilang mga kita. Sinabi ni Floranda na pare-pareho lang namang apektado ang mga mamamayan, lalong-lalo na ang mga manggagawang kapos din dahil napupunta lamang ang kanilang mga sahod sa mataas na presyo ng merkado. Nanawagan naman ito sa opisina ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na panahon na para magbigay ng kagyat na pagtugon ang Pangulo sa pagpapatupad ng pagtaas ng presyo ng krudo. Kung pagbabasehan kasi ang inilabas na datos ng Department of Energy o DOE ay malinaw na hindi weekly ang pagkonsumo sa supply kundi umaabot pa ito ng 45 days. Matatandaan din noon ay dumaan pa sa Senado at public hearing bago magpatupad ng pagtaas sa presyo ng krudo. Taliwas sa nangyayari ngayong otomatikong tumataas ito base na rin sa kagustuhan ng mga oil company. Kundi na hindi ito, yung kapabayaan mismo ng gobyerno para pigilan o kontrolin itong mga seri ng mga pagtaas ng presyo ng petrolyo. Dahil sa ngayon ay kung titingnan natin batay sa mismo sa sinasabi ng Department of Energy ay talagang magkakaroon ito ng mga seri ng mga pagtaas ng mga petrolyo dahil nga doon sa plano ng International Organization ng OPEC na magbawas ng supply dito sa ating bansa na halos umaabot nga ng 1 million ng barrel. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At maaari niyong mapakinggan ang inyong paboritong himpilan kahit kayo ay nasa iba't ibang lugar sa ating bansa. Yan ay sa pamamagitan ng Bombo Mobile Application at i-download lamang sa pamamagitan ng inyong mga smartphones. At presto, meron na po kayong masusubaybay ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Of course, pwede po ninyo sundan ang ating accounts dyan sa YouTube, ang ating YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa Facebook Live naman, ari po ninyong matunghayan, lalo na dyan sa Hilagan, Luzon. Yung mga taga riyan sa lalawigan ng Isabel at mga karating na lugar. Pwede po ninyong matunghayan ang Bombo Radio Kawayan sa Pangasinan, Bombo Radio Dagupan sa Baguio City. Nariyan naman po ang Bombo Radio Baguio. At sa mga nais manood sa Facebook Live para sa Kabikulan, riyan po ang Bombo Radio Legazpi.
Sa mga kabombo ka Star Nation po naman natin dyan, meron din po dyan sa may Cagayan Valley ang Bombo Radyo Tugigaraw. Habang doon sa Ilocos Region, maaari nyo din pong tutukan ang kanilang pong mga programa sa pamagitan ng Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan at ang Bombo Radyo La Union. Habang sa may Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radyo Nagaang. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayong magtapos, inaangayahan po namin kayong samahan po kami na manalangin ng Orasio Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kalagad sa Bombo Anay sa Udto, sa Gyapon ko po rin mong Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa dugang mga balita kag impormasyon, isa ka makasirigdi ni sininga hitabo ang nagaluntad sa panwasang Lambunaw kagapon sining adlaw nga kung saan nasapuan ang bangkay nga may pilas tugas ang pagkabuno kag wala na inisang parapton sa aton sining mga kabumbo sa karon ang Lambunaw Municipal Police Station kaso sining murder ang ginahikutar batok iya sa suspitsado. Check nato ng latest follow-up report kag development sa sining insidente. Kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Gina-aikutan na dire karon sa Lambunaw Municipal Police Station ang ining mga dokumento no nga ipasaka ni karon nga yatat sa pagpasaka sa kaso patok sa sining suspect nga nagpatay sa isa ka construction worker sa may area sa poblasyon ni Lawod, Banwasang Lambunaw, Iloilo kahapon. So matandaan ining biktima ang gikilala dire kay JP Lego, ginabanta mga 30 anyos ang pangidaron kag-residente sa mga area sa Bagumbong sa may nasabit na Banwa at tapos may balay manisado ginatinira diri sa may area sa Putotan amo ang iya sining pakaisa nga upod man sa ginaobrahan sining construction site bumutsam sa aton sini nga mga kabumbo no. So ining biktima nasa kuan kahapon way nasa kabuhi nga nagakaya sa may area malapit sa construction site kung saan din tinakangkon ini sa tatlo kapilas sa pagkabuno siya sining lawas do duwa gali diri sa may babaw sa pusod kag isa diri sa may right na porsyon sa sining kilid kag at the same time hublas ini siya asang ini siya ang nasapuan nga nagahamyangon sa tunga sa dalan kag way sang penapton no sa ibabaw kag sa idalom pati brepya ginlalasman dere pumutsam no. So sa pagpakusisa naton sini kay ang natabo sini bangod nga way man to sa nga may naka-witness abi nga nakatudlo sa suspect kapon sa pagusisa aging pamangkot ning pakaisa tigin to aga pakaisa nga upo diyan sa construction site
nga ang ining biktima ulihi kuno nga nakitaan upod sa kay alias Bugoy nga amo ni ang upod yaman sa construction site ang nagatrabaho dira kun sa diin mga hapon no mga alas 5 sang hapon sang Sabado of the night ining si alias Bugoy kag ining biktima nga nagainom-inom sa ila sini nga barracks upod man ang asawa ni alias Bugoy kag ang bata ni nila nga do mga 4 anyos ang pangidaron adri Bumutsam. So mo to nga gin usisa sa otoridad ining si alias Bugoy kay ti siya man ning ulihi nga gin upod sa nga sining biktima o galing suno kay alias Bugoy nagambal siya nga Joms? Standby. Sige, go ahead. Bumutsam na. So, samtang naginom-inom, kuno to sila ni alias Bugoy, naglisensya kuno ining biktima nga malakat, makadto kuno sa Migoy sa may barangay Kubay. Sa may Banwa man sa Labunaw, kay may obrahon kuno to sila nga establishment man. Amo to, suno kay alias Bugoy, nga doon na agahan ako nung gawain ako na nakabalik ang ining biktima, agamo na lang itong nasakwan. Sa may area karon sang poblasyon Ilawod sa may nasambit man nga pero Banwa. Ang kamalig ni Bombo Jomar nga ginaimna nila kay alias Bugoy giniya. Ilan isang tag-iya sang ginaobrahan nila nga construction site Jim. Di bala nagambal si alias Bugoy nga ti naggalisensya iya si Ryan nga malakat? Yes. Or si JP gali si JP naggalisensya nga malakat kay may tabuon sa sining abyan niya? Yes. Tinga na ka-mensyonarya si alias Bugoy nga ang bilin sa kamalig. Siya ang iya asawa kag iya sining anak. Amo gani siya kuno ang amo na siya alegasyon ni alias Bugoy. Ang siya kag ang asawa niya kag ang iya sining anak na bilin as tagaragahan naway na kuno nakapauli si JP Ligo ang biktima. Di nagatulog di si JP dira man sa payag sa kamalig. Dira man sa ila sining barracks, do barracks kuno nila na da. Barracks na nila pero ara na ang pamilya ni alias Bugoy. Yes. All right. Now, di na sa puwan nga niliwat si JP nga nga patay sa gwalang sang kamalig? Layo-layo na do mga estimated na do mga 150 to 200 meters ang kalayoon. Okay. Inang tubang balay? Kay sino ang tag-iyas ang tuusang balay na yang kung saan sa puwan ni si JP? Na istorya ta kahapon tong residente kay Ma'am Elsa. Babusan ko di ko masala tong na-interview tang tumuloyo sa mga pila na to gani edad ya? At mga senior citizen naman. Senior citizen. Magluwas siya may upod pa to sa ngaiban sa balay? Magluwas to ti Banaya. Banaya. Why naman abis ang iban kay isa sa mga ginalantaw naton sila Adrianong rason na ihan nga ti kun patsyon ka lang bangod sa kaakig or kung ano dira ang sistema nga ang pagkasapos ang lawas siya, why na siya sa panapton Bombo Jomar? Amo gani, ti kahapon ang muto na tribukaho, ang investigation, no? Kay do kasubo nga do ginapatalang pa sang pulis, ginapatalang pa ni alias Bugoy ang kapulisan, Bumutsam nga may ginatudlo, to ko na nga iba nga tawo nga gingkatuan si JP. At daen gali, amo to nambal ta nga do kasubo nga nagabaliskad ang paya. Kay may nag-surface nga witness nga nakakita nga ining si JP Ligo ang ginalagas ni alias Bugoy nga may uyat karon nga bartiha, 2 por 2 to kunong ginauyatan kag sa piyak nga kamot kutsilyo. Bumutsam alas mga pasado kuno alas 12 sa kagahon mo. Domingo na nga nakita kuno nga ginalagas ni alias Bugoy ining si JP nga way na sang panakton ang short way na ang bayo ya Senado kasubong bala nga do nagadali sa pagsuksok nga way maplastar mayo. Tapos do nakaprip ining
biktima tinasig makunod lagad ka biktima hasta ka doon nalapot sa suspect kag dito yan nagili ko na nabutan to sa din sa kwan manayning nasambit yung biktima it means nga duway nagili to nakahulag di laban-laban posible nga gin alampusan anay ka partiha kag gin buno kay kun buno lang siguro bumbutsam laban-laban malaptag itong dugo mo lagyo pa na makahulag pa na ang biktima. Sang ginalagas? Sandig sa panaysayon sang eyewitness, sang ginalagas ining si JP ni alias Bugoy, may bayo pa ni sa Joms, may panapton pa ni siya? Why na? Wala na? I mean ang sa idalo mo ay pero sa may babaw may bayo siya nga duway niya ma-plastar mayo nga dugadali nga pagsuksok la. All right. Diin sila kuno halin, diin nagsugod ng ilalang sanay? Sa paghambal dre nga ang ining si alias Bugoy kag si JP dito ang ilas nga direksyon halin sa may barracks. Halin sa barracks? Barracks nila Bumbutsam. Aha. Ti magamo sining plastada do may madalom pagid sining istorya dirang kabangdanan sang paglagas kag pagpatay ni alias Bugoy kay JP pero ang isa diri sa mga nakita naton nga dako pagid iya nga mamba kangati nga why to saya sa nga panapton pang idalom kagang iya sini nga panapton pang ibabaw do kasubong bala iya nga ginsuksok niya padali nano do kasubong nga nakibot nadakpan or kung ano sistema kay plastada Bumbudsomar. Ti abo na ang mga palamong kutanon dala karon pero hindi ina siya madula nga mga posibilidades no kay napakikangutan naton diri sa Police Major Roy Tayona ang hepe sa Labunaw Municipal Police Station diri Bumbutsam no so sa pag-file sa nga kaso sineti siyempre ginagada nila itong ebidensya at the same time kung ano ang nangin motibo sini. Ang una din ginalanta kay Tikomong na ganominom sila kasi posible nga istorya hinubog lang at basta kung hubog na ganang isa katawot dara na sa agwa kis ang tikal kag kung hindi conforming isa nagabaisay way pag-insidahan ay kag dara nagalabutanay no hinubog kag ang isa to mutabi nga way naginsidihan ay kung ano mangila sa nga istoryahan Bumbutsam kag ang isa dire amo ning gidalantaw nga basi kuno jealousy ang isa sa motibo sini kay ang biktima ang ining biktima kag ang suspect upod sila to nagtulog to sa may barracks usa dito man ang asawa ka suspect Bumbutsam sa may nasambit karon nga ila sini nga barracks abi o galing ang problema la sini nga do hindi pa mag-ako ni si way pasang mga napanghambal diri si alias Bugoy kung ano gid naman ang matuod nga rason regarding tungkol nga ang ginlagas niya kay may witness mo no tisunod sa police di man siguro magpatong witness nga maghambal nga nakita yato Bumbutsam in fact pati ginaikutan na ganito nila ang affidavit nga tiapon nang i-present karon nga papag-on sa sinig pagpasaka sang kaso diri Bumbutsam tamo hambal sini kag do tingala pagid no do kasubok do nagadako ang posibilidad nga may pagpangimon nga natabo sini kay pagkaaga nakibot man kita to kay ang asawa do naglakat upod ang bata o galing nagbalik man after nga ginpatawag sang police pagbalik niya dito sa may police station damo lang pamangkot bisan kita do natingala gani kun ang anong natabo sa yasiding liog no do diri blas sa may walay atong liog do kasubong nga ginbutangan sang lipstick Bumbutsam no kay Santo dos Presayo ni Elias Bugoy adugin butangan gid man to kuno kay do palangatol ang liog sa iya sining asawa kay do nang hagpas pasagli kuno tos Lambunaw ako sa may bahin sa Kalinog
amo na kuno gin butangan sa lipstick nga dumasi madula ang katol. Pubutsam amo na ang gin bago lang ko na iya kabati Bombo Jomar nga makabig naton iyang remedy, no? Ang lipstick gali sa katol. Ang nabalaan ko lang na iya inang mga home remedy or house remedy bala Bombo Jomar nga kon nagapatubo ang imo sini iyang punggod kapin pa kung kulob ti kun dinto nga area sa imo sini nga guya ang punggod mo nga kulob butangan mo sang lipstick para nga hindi na siya maghabok pagid. Pero sa parangatol do bagulang ko ni kasalapo bagulang ko ni kabati nga sarang gali iya nga makabulong sa nga parangatol ang lipstick jobs. Kag isa pa do naglain-lain ang statement kay may na-mention man to si alias Pugoy nga agin butangan niya man kuno ka Madri Kakao. Ang liog para do maatis nga maganhagan ang epekto sang girok siguro kung paano to nang hagbasyo daw daan sa lamon. Bubot sa ining iya sini nga asawa. Ati amo nang gin plastar niya sa otoridad nga amo nang gyapon ang iya sining statement abisar nga gitudlo na siya nga mo ang suspect karon sa kamatayon sining nasambit nga biktima diri Bubot Samti suno sa kay police major tayo na 36 hours detention ni siya, no? Ang status nga sining biktima di amo nang hingagawon nila nga mapile ang kaso agod tagaan man sa hustisya no ang kamatayon sining nasambit nga biktima. Aring confirmation la kay police major tayo na ang hepe sa Labunaw Municipal Police Station. Tinguan din natin ni sir no nga mapile sa subong adlaw kay may ginaulat pa kita nga mga documents sir no nga tinanglano naton ngay atat sa aton nga complaint batok sa aton suspetsado. So hopefully sir matigayon gid sir. Anong dokumento na lang nakulang sir? Ay na ang aton nga death certificate gina-process pa sa diri sa munisipyo sir. Okay. Amo ginang aton nga isa ka gina posible nga iatas naton kag kinahanglanon gid para ma-file naton ng complaint. Suspect hindi ni siya mag-conflict sa regarding sa detention niya sir basi kon ma-expired iya sini nga detention da? Hindi sir sa aton nga pag-isip sir no bali kagina lang nag-start counting ang aton nga nga reglementary period may 36 hours kita so buwas sa gabi amo ang 24 subong tapos basa before lunchtime mga 36 na siya. So kung di man matigayon karon may dako pa nga aton oras sir nga para ma-file naton ba sa aga mismo. So nga baliway to ya kapon ma-count ang pagkadto ya last police station sir? Wala sir kay wala man kagapon sing opisina sir no. Hindi ma-count sir. Okay. Basta Domingo kag holiday. Gin lang siya, gin detain lang daan na temporary gali kahapon sir. Arestado na gid sir. Arestado na gid. Okay, status. Yes, okay, may witness mo no? Yes sir, identify sir sa aton witness. Witness ni sir, why man sa gado duwa nga basi kun lumatra sabi sa pag-testify? Wala man sir. Sir, ang isa address pala mong kutanon sir kung ano gitong motibo nga gin lagas to si si JP. Gani sir kaya mo man ang ato ginasundan gid sir no kay nga ginlagas kag wala na sing panapto ng aton nga biktima. So ano ang ginasundan nyo sir motibo subong asubnaw initially? Ang hinubog misunderstanding kag ang isa ang jealousy sir. Jealousy sa asawa ka suspect sir? Ato sir ano ba yung laki? Sa ang bata sang suspect. Sa suspect o lalaki ata. Laki ito no? Yes sir. May. Okay. Babae sir naka-istorya ka mo sir basi kung may mga siya information siya? Subong wala na sa istorya sa aton sir. So iya man na rights. Hindi naman sa makita. So hindi naman lang sa garon madala na sa case no?
Ito na naton kung ano ang depende sa mga kung may witnesses kita nga mag-surprise sa pilakadlaw kung ano gid man ang liability sang asawa sang suspetsado. Suspect sir, damo gambang tani ang balon na ni Bugoy ko ano gid matong rason para at least ma-explain niya sa idea medyo tayo na sir. Pero tigaling hindi ka man sa mapilot sa yaman na kinamatarong sa magitos. So kung istoryahan mo duay man sa gamba kung anong rason gid sir? Why. Sige. Si Police Major Roy tayo na ang hepe dere sang Lambunaw Municipal Police Station. Sunod sa kapulisan di man nila pilit mo ang isa ka individual kung hindi sa paghambal kung ano man tong tulid nga rason, siguro ti sa counter affidavit na lang si Nicaro Bubutsam. Kung ano ang iplastar ni karon ni alias Bugoy kasi siyang ginatudlo diri kaya mo ning dako nga ebidensya nga may ara nga witness nga nakakita nga ginaga sining biktima dito sa konsilyo kay Baratiha Bubutsam. All right. Si man siniplastar na tundugang kay ang gawing mandag-agap pag-agol sa tol. Thank you, Gid. Bombo Jomar Villa. Sa aton sino mga kabombo, medyo nag-fluctuate ang signal ni Bombo Jomar. But sa aton sinikaroon yung mga kabombo kon sandig sa panaysayon sang witness nga amo sining naghatag man sang kasanagan karon kon nga nasapuan ining biktima nga may pilas tugas ang pagkabuno kag wala na iya sang panapton hublas kay suno diri banwa sa witness nga nasiplatan niya or nakit-an niya nga ginalagas ni alias Bugoy ining si JP ining biktima kagahon. Ginalagas siya sang Baratiha sa isa niya kakamot. Sa piyak niya kakamot, nagahawid sang sundang or matalom sini nga hinaniban. Sa aton sini karon niya mga kabumbo. Kag ang resulta, pagkadasungan law na sa puwana nga may pilas tugas ang pagkabuno, kagway sang panapton. Now, sandig sa pagplastar sining mga sirkumstansya, kasubong na lang abi nga nagainom sila sa kamalig, nga nagaserbe nga ila sini iyang do quarters or no nang tawag, bank house or ginatulugan sa mga construction worker. Ara dito ang pamilya ni alias Bugoy. In fairness sa kay alias Bugoy, sa aton sini magkabombo, tigin plastarya man diya ang iya sini nga bahin, kagin panginwala niya, ang iya kahilabtanan sa kamatayon ni JP. Pero sa payag pagani ni Bugoy kagapon sa may interview sa Bombo Radio, nagalibog man ang ulo, nga before pa man siya tawagan sa pulis, malaan niya na iya nga patay si JP. Ang iya sini iyang argumento, nga sang nag-inom sila naglisensya kuno ining biktima nga may tabuon kag wala na makabalik sa ila sini iyang ginatulugan kag ang iya sini nga upod ang asawa niya kag ang iya sini nga bata sa aton sini makabumbo. Kung diri kita sa anggulo nga may iban nga tao magluwas kay alias Bugoy abeng nagpatay, may kaakig kontra kabae sinubog nga istorya, madamo naman kita iya sa nga nasalapuan nga mga kasubong sini nga hitabo. Ginapatay, ginadusak, ginapuno, ginatiro. Kay bangod sa hinubog sining istorya, baisay sila. May ara sinisang mga hitabo man nga ti samtang nga nagainom, wa isang pang ibabaw nga panapton go bati ka sa may mag-imnanay ka na ya. Kung puro lalaki upod mo sa may ara ginadasan nga sige inom sang serbisa o kung ano klase yung makulubog ilimno na ginit tawas mo, ginutan ka o bao mo bayo mo. Pero tinga ining biktima, wala na iya sang pang inalom nga panapton.
Tikon lang taon tapos ginabi kay mga uso subong. Kung ara ka lang sa inyo balay, siyempre kung may brief ka na, blue boxers ka lang, pagwa-guwa pa, amo na ng uso subong sa mga pamatanon. Di ba? No? Daw galagas man niya subong na ng mga lalaki nga pamatanon sa mga dalaga na mahilig magsuksok sa mga manugbo sini nga short. But anyway, daw subong lang tayo nakasalapo banwa nga ginbuno siya pero ay sisang pangidalom nga panapton. Makasalapo lang kita guro sang kasubong sini kung nara sa sulod sang kwarto or sa isa kahulot gati may ginahimo sila dari nga kung ano man ng ila sini nga ginahimo why sila nagsugtanay or whatsoever dira di may bangkay dira or may biktima dira nga why isang pangidalom nga panapton pero aras tunga sang dalan may pilas ang pagkabuno why na siya sa pangidalom nga panapton ang iya sini nga bayo do kasubong iya nga wala masuksok sang mayo nga do kasubong nakibot sa blaor nadakpan sa aton sinimatag palamati kung diri ka naman niya sa ginlagas sang baratiha kag sang patalom sandig iya sa panuaron sang witness tido dira malapit-lapit gawa sa tirong malapit-lapit gawa sa kung ano ang natabo antes maman siya nga masapuan sini nga patay may pilas sang pagkabuno kag wala sang pangidalom nga panapton. Aw? Tingin na lang tao sini nato na banwa makabig nato ini niya crime of passion or kung hindi man crime of passion nadakpan lang niya ni alias Bugoy nga ginatintiid gali kay tikutiid pa lang way ka panayakapang ano mo di ba man ninoy magluwas lang niya kung may encounter in the desert storm na gidiyang natabo to sa sulod sang Kamalig nga close quarter battle nga ginabuno na yan ni isang biktima ang asawa ni alias Bugoy hindi man kabalos to yung asawa kaya wala man sa inugbuno si alias Bugoy ang nagkuha sa baratiya kag sang inugbuno that is why nga mo ni sini ang nangin resulta niya sa aton sini makabumbo sa malipot sini nga pulong lantaon naton ang senaryo didto kita sulod abi sa naglisensya si JP nga may tabuon siya nga abyan niya sa kundiin man dira nga lugar pero ay siya naglakat why siya nagpalayo base kung naglibot lang siya paglibot niya to dumiritso to sa Kamalig kung sa diin ara to ang asawa ni alias Bugoy kag ti base kung may ara naman sila iya sang something nga daan or kasugtanan pinagi sa pamisukay lamang kag sang sige na nanay nagabago si alias Bugoy duay nakabalik siya no duay nakabalik to GP ano kadto man ipagsulod yun ni Guro T.S. Kamalig kita ina to gurong encounter in the desert storm no, may close quarter battle na. Pagbukas siya, hurog paas. Dali-dali daga ng isaw ay pakasuksok mayo sa iya sini nga mga bayo or sa iya sini nga pangibabaw nga panapton. Kagti siguro sa sobra nga kakulba, sa sobra kakakibot kay nadakpan sila. Why na siya kapanuksok sa iya sini nga pangidalom nga panapton? Kag dito nagdagan siya tudo-tudo. Naguna siya sa iya sini nga smagol pero nalabot gid siya ni alias Bugoy. Paglabot niya tinilampusan sandig sa witness kag ginbuno sa aton sini nga mga kabumbo. Amo nang senaryo nga ginalantaw naton nga natabo banwa. And that explains sa aton sini makuturan nga apatay ng biktima kag wala sang pang-idalom nga panapton. Ti ina kuntani
para ligban kon wala sang witness, kon wala sang eyewitness nga makasaysay sang iya nga nakit-an kung ano ang nangin kabangdanan sa kamatayon sining biktima. So bangod sini sandig sa panaysayon sang witness, ang kaso nga i-file sang Lambunaw Municipal Police Station amo ang kaso nga murder. No? Ti ang murder sini saton sini nga mga kabumbo basta heinous crime gani 36 hours ni ang reglementary period. So nag-umpisa isip kagaina. Oh? Tikon mahingagaw inibanwa sang Lambunaw Municipal Police Station sa aton sini mga kabumbo nga ma-file ang kaso kag detain man subong iya ang suspect. Inagadipindi ini kung anong plastada sinadara nga mapaigo abi karon iya sa matawag naton nga hot pursuit operation. Para nga hindi na siya mahulog sa regular filing kay base kung makapalagyo pa ining nasambit karon iya nga ginakabig suspitsado, pero mas mabakod karon ang panaysayon iya sang witness nga nakakita sang krimen. Sa aton sini nga mga kabumbo. Diyan mo niya ang hitabo dira banwa. No? Nga ginalantaw naton nga senaryo kung nga naglapot sa punto nga mo sining sitwasyon sang biktima sang masapuan nga waay na iya sang kabuhi. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa takna sininga launa. Damo pagkita kung tani sa mga balita sininga patpaton driman sa ton sininga pagpangalagad o galing may mga obligasyon pagkita diri sa bahin karon sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo kay magasunod ang Block Time program nga City Hall in Action kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Isibomot siya Blanco Vergabilin sa imo sang mananaya sininga hapon. Padayon lang kamo sa pagmonitor, pagupod sa pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo sa mga social media platforms katulad sang Facebook Live, YouTube channel, Bombo mobile app, kag siyempre 837 kHz sa inyo sininga mga radio dial. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras! Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Magkabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa ngamo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Iniamo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapat. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.
City Hall in action. Mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyar. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas, 1:36. Mayong hapon naman sa aton sa mga kauturan, diri sa bilog nga Western Visayas, syudad kag probinsya sa Iloilo. Ilabi na gid diri sa bilog nga Western, ilabi gid sa bilog nga 180 ka barangay diri sa syudad sa Iloilo. Kamusta kamo tanan-tanan? Nagapalayag naman sa kahanginan ang inyong suki sa kahanginan, City Hall in action. Subong yang adlaw mga kabiyanan, Lunes nga adlaw, entrada sang bulan sang Hulyo. City Hall in action, padayon ng kuswagan sa syudad, litas continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Treñas, ang masunod nga congresswoman, Waidua, diri sa syudad sang Iloilo, kay Mayor Jerry Treñas, kag kagawad Miguel Treñas, kag malantaw, kag mabatian magita sa mga online media platforms sang Bombo Radio Iloilo, sa Facebook Live, sa YouTube channel, kag Bombo Radio mobile application. Pila ka mga isyos nga atong napagabalan diri sa aton sa patutunan, mga importante nga mga bagay, mga kabiyanan, mga dalagko nga development sa patag sa politika. Ilabi na gid mangin kaupod naton sa dili ilang madugay ang aton masunod nga congresswoman diri sa syudad sa Iloilo, si Inday Raisa Treñas. Kay dito gid nagtambong sa Metro Manila mga kabiyanan sa Club Pilipino. Upod sa kay Mayor Jerry Treñas, ang formal na nga nagpakigaliansa ang National Unity Party kag sang Partido Federal ng Pilipinas nga partido ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kag ini ginatawag mga kabiyanan nga alyansa para sa bagong Pilipinas. Kag pakigaliansa ang ining pagkikaliansa sa duha ka mga partido mga kabiyanan, gintambungan mismo no less than the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Bongbong Marcos, kag iban pagit nga mga mataas ng opisyal mga kabiyanan sa duha ka mga partido sang Partido Federal kag Partido NUP, kag giniwat mga kabiyanan sa Manila Golf and Country Club sa Makati City. Sini mga tinayon mga kabiyanan, naganganangan kita sa kay Inday Raisa Treñas, kag kadungan man sini mga kabiyanan. Nagsumpa man bilang membro na sang NUP si Inday Raisa Treñas, kag posible mga kabiyanan sa palabuton ng eleksyon sa masunod nga tuig sa bulan sa Mayo, si Inday Raisa amo ni siya ang official candidate sang Administration Party bilang congresswoman diri sa syudad sa Iloilo. Ari sa aton nga linya si Inday Raisa Treñas. Congratulations Inday Raisa. Good afternoon sa imo. Live ko subong sa Bombo Radio Inday. Yes, may hapon git manong mani kag sa tanan nga tagpalapat sang aton Bombo Radio. Nagsumpa ka na sa partido sang NUP sang nagligan nga adlaw Inday Raisa. Yes, manong mani no, nagsumpa kita sang isa kadlaw sa NUP party. Timing man sang amo nga adlaw may alliance Partido Federal kag ang NUP. So kaupod man kita to nagwitness kaupod ang aton Presidente Bongbong Marcos. Ay si maluwas sa kay Presidente Bongbong Marcos sa imo sin pagsumpa kag signing of alliances sang duha kay partido, sang Partido Federal kag subong man NUP. Sino pagid ang mga big time o kung mga dalagko nga mga lideres sa duha ka mga partido nga dito Inday Raisa? Manong mani ara to ang aton chairman sa NUP, si Chairman Puno, kag ara pagito si Saplag Dameo kag ang aton nga speaker si Speaker Martin Romualdez para mag-witness ang signing sa duha ka alliance sa duha ka partido. I see. Ang partido sang presidente sang federal, no? Kasi South Cotabato Governor Rinaldo Tamayo dito man. Yes, ara man to si Gov Tamayo.
Now, sa bahin sa mga Ilonggo, sino ang upod mo nga dito? Ara to si Mayor Jerry Treñas bilang Vice Chairman sa NUP. Kag ang kaupod man naton si Governor Ramanava kag si Congresswoman Lucille Nava. Aha. Now karon isa na ikaw kahamtong membro sang National Unity Party, no? Posible inday Raisa nga ikaw ang official candidate sang Administration Party bilang Congresswoman diri Ciudad Sing Iloilo, inday Raisa. Waay pa na nato na istoryahan manang mani no kaysa amo tong adlaw na signing kita kag nagsumpa pero ang amo na nga istorya waay pa na istoryahan kasi sa mabalaan naton kung ano gid man ang desisyon. Ay si. Depende ni sa partido, no? Kag manang mani pero ang isa na nila nga ginambal ara ng alliance subong kag ang mensahe gani ni Presidente Bongbong Marcos naga-alliance kita kay para may unity ang tanan ng mga partido para sa mga programa masapos nga pinuligay ng tanan. Aha. Butsi nga noon kung alliance, isa na lang, no? Inyupi kag federal. Oo. Okay. Kag formal man nga ginpakilala ikaw ni Mayor Jerry Triñas sakay House Speaker Romualdez inday Raisa. Yes, manong mani nag-istorya na man kami ni Speaker Martin Romualdez kag kapasalamat man kita sang iya nga bulig nga ginahatag pagit para sa aton pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. I see. So lapit na lang ang filing kag masanag nga kay kumo nga isa na malang ang Partido Federal ni Presidente Bongbong Marcos kag subong man ang inyupi masanag-sanag ni man siguro no opisyal na lang nga pag deklara sa imo nga ikaw ang opisyal candidate sa inyupi diri sa Ciudad Sing Iloilo inday Raisa. Yes, manong mani bilang official candidate kita sa NUP pero ang sa alliance mabalaan pa naton ina kung ano ang desisyon as of na wala pa man ang nagsumpa sa PFP nga mapadalagan bilang congressman para sa syudad sa Iloilo. Maluwas abi sa imo inday Raisa, no? Sino pagit nga taga Iloilo ang didto nga nagsumpa sa NUP? Ang upod lang naton dito sa nga nagsumpa is mga taga Leyte. Kag ang isa nga taga Quezon City. Sa syudad naton do ako pa lang tong nagsumpa. I see. So, nami ini nga mga development sa patag sa politika sa imo nga bahin kag subong man sa kay Mayor Jerry Triñas, no? Kag isa ini kadako nga okasyon ang giniwat dito. Din ni giniwat ni Inday Raisa? Sa Manila Golf sa Sabado nga adlaw. Kay man dito gid mismo ang presensya, no? Lisdan ni President of the Republic of the Philippines, Inday Raisa. Yes, dito gid si Presidente Bongbong Marcos na gadtugid sa to witness ang alliance ang aton nga duha ka partido. Kag pakita suporta kag ang isaya gid naghatag gid sa manami nga mensahe na unity ang iya gid nga ginahandom para sa tanan na partido para mas mahapos ang mga programa naton i-deliver sa syudad kag sa bilog nga Pilipinas. Sino ang nagpasumpa sa inyo, Inday Raisa? Ang nagpasumpa sa mon ang sa NUP naton nga partido gid ang chairman kag ang president ang presidente naton si si Congressman Villafuerte. I see. Governor Luis Villafuerte sang Camarinesor, no? Amo ni siya Congressman naman siya subong mabalik naman siya kuno governor. Mabalik siya mag-gobernador, no? Si anong role diyan ni Congressman Puno? Si Congressman Puno is the chairman sang partido NUP. I see. So isa gali kadako nga partido ni ang NUP Inday Raisa, no? Now antes yes, magkanto sa iban pagin nga mga tapiko nga gusto naton i pamangkot sa imo, no? Base may dugang ka pa sa sining pagsumpa nimo sa officially sa National Unity Party Inday Raisa. According gani silang NUP isa man ka pinakadako nga partido sa Kongreso amo na nga gina-welcome kita nga magsulod sa NUP kay
ano gid sila nga magkaupod sa Kongreso sa aton para sa NUP party natin. I see. So, salamat, no, nagapanginbulahan kita sa imo sa pagsulod mo sang officially pasumpay ka sa NUP sang nagligan nga adlaw, no? Congratulations sa imo sini Inday Raisa. Now, kadto kita sa Inday Raisa sa sining ang aton nga entry nga Rise a Farm program, no? Nga ang Iloilo City nakabaton sang 1 million pesos cash prize sa Galing Pook Walang Gutom Award, Inday Raisa, bilang finalist. Yes, Manong Manny, ang aton nga programa nga Rise a Farm ang naging napilian nga finalist out of 100 plus nga entries sa bugos ng Pilipinas nga nagpasa, napilian ini sa Galing Pook kag DSWD bilang isa ka programa nga nag-promote gid para sa nutrisyon sa mga kabataan naton sa syudad. Ini nga programa Manong Manny, na-conceptualize naton ini sa 2021. Kaya nadumduman naton ato pag-ulang kitapos ang COVID nga first wave. May mga programa kita nga on Ediscape. Pero hambal naton ato sa grupo nga since tapos na ang pandemya, ma-focus naman kita sa nutrisyon sa kabataan naton. So, kanami Manong Manny, no, kay 3 years in the making a program, and very happy gid ko nga na-recognize ang ini nga programa nga 3 years ago gin pangabudlayan naton kag planuhan, nagsubong na-appreciate gid sa Galing Pook kag sang DSWD bilang one of the innovative programs ng Iloilo City. Nakalipay gid ako naging kabahin ako nga nagplano sini nga programa kag kaupod sa mga departments naton sa Iloilo City Government, sa Agri, CSWD kag City Health. Ang pinani kag good news yung Manong Manny, nagnubo ang malnutrition sa mga 50 ka barangayan naton sa syudad ng Iloilo. I see. So manami na nga development, no? Kabalo ako nga ikaw gid yang nagpaningwa sa sining program, Rise a Farm program, para sa mga maniwang, no, nga mga kabataan. Matagaan sila sa sustansya nga pagkaon, kamatuluan sila kung ano ang ilang sining pag-aimuon. Yes. Oo, Manong Manny, kaya ang amo nga programa na balaan man naton sa city, subong may harap kita sa Ediscape Garden. So ang mga produce nga ina ginalink na naton kag ginalantaw naton anong mga barangay nga ialalayan naton para tanom sang mga utan kag ang amo na nga utan mahatag naton sa mga kabataan naton sa mga daycare kag sa mga kabataan nga kinahanglan gid sang nutrisyon. I see. So nakita naton ang imo sinseridad, Inday Raisa, no? Nga wag ka pagani ka pungko, ginahimo mo ng tanan para sa kayuhan sang pumuluyo diri sa siyudad sing Iloilo. Amak mo nga score ang imo ini, no? Sobra sa kagatos ka local government unit ana pasakop sini manami nini nga sudlan mo da nga ara ka mo sa finalist, no? Sa DCCT ka mo. So nakakuha ka sang 1 million pesos. Now, ang ining 1 million nga ini, ara na sa imo, ara sa inyo, no? Inday Raisa, nalang nyo gid. 1 million nga ini Manong Manny, amon ni ang magdugang support pagit sa programa naton kay para amon yung assistance nila nga para mapabakod na pagit ang programa kag mas madamo pagit kita mabuligan sa nutrisyon sa mga kabataan naton sa syudad sa Iloilo. I see. Pabakal bine, kag iban pa nga mga kinanglanon para sa pananom kag nutrition program nimo, Inday Raisa, do mo nagwaya. Yes, Manong Manny. Especially kay nag-start na kita sang pananom sinilang nga June sang nag-ulan-ulan ang mga kilanlan alalayan ng mga barangay kay subong 70 na ka barangay Manong Manny aton tutupan ang kilanlan alalayan na barangay kay iban medyo dako-dako ang ilang area. Dira kita mabulig pagit sa price nga nakuha sa syudad. I see. So si tintala ka mga barangay ang dapat nga lalayan gid, no?
kay 70 lang ka barangay ang nag-signify nga mag-join. Actually gani since nakita nila manang mani nga kanami ni nga program kayang 70 to ka barangay may training na kita na ginhatag sila sa April kag May. So hamba ko gani kung may iban pag interesado, especially may nakita nila kung ano ang benepisyo sa programa na direkta gini para sa kabataan naton, alalayan naton ang bag-o pagit nga batch para mas madamo pagit kita nga barangay nga mamuligan para sa aton nga Rise of Our program. Dako gid nga pasalamatan sa mga kabaranggayan sa imo sini Inday Raisa nga kabalo kami no, kabalo kita ang mga pamuluyo nga ikaw gid ang nagapaningwa sini sa sining Rise of Farm program kag in fact ipasakop nyo ni dito ya sa Manila sa Galing Puok Walang Gutom kag nakakuha ka mo sang award kag 1 million pesos kag tama pa ni kadako ang 1 million ini nga gasto nyo para sa nutrition program nyo Inday Raisa. Yes, manong mani dako na ni ang kalidad nga aton nga nadaog no. Kaya normal lang nga Galing Puok nga award na usually nga ginadaog man sa syudad in partnership with DILG, 300,000 ang prize money. But inigin pasaka nila kay more on social services ni so pa-increase ni nila sa 1 million ang prize money. To give a background manong mani kung anong Galing Puok no, ang Galing Puok ini ang isa ka awards na gusto gid sa tanan nga mga mayor, governor, kag mga kapitan sudlan kay kun gambal pagani sila amo ni ang daw FAMAS or Oscar sa mga local chief executives naton. Kun amo ni ang kapakita kay since third party ini kag hindi ni siya government ang naga selection process amo ni kapakita kung maayo gid ang mga programa nga gina-develop natin para sa mga pumuluyo natin sa syudad sa Iloilo. I see. Kadamo na gid sang mga gipatuman mo nga programa, mga ideas mo nga gin-implement diri sa syudad sa Iloilo, may ara kada nga trabaho kag pila pa gid ka mga programa nga patigayon mo diri syudad sa Iloilo kag ina mga importante nga bagay para sa mga pumuluyo diri syudad sa Iloilo. Duay na magita sang pamangkot sa imo Inday Raisa no. Kabalo kita nga ti may mga kantuan ka pa, may mga appointment ka pa. Basi kung may idugang ka pa ano ang mensahe mo sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo Inday Raisa? Actually manong mani no ang na like kasan onino sa aton Rise of Farm program daw na kibot man kita gani nga naka na recognize ang aton programa kay ever since kung mag-umbra kita programa ang aton man lang kinapanungdum paano pa kita makabulig sa tao. Siguro kung na muna sa aton tagipusoon mas mahapos ang aton nga mga programa kay kapanungdum lang kita ano pagid ang pwede para makabenepisyo ang mga palangga naton nga mga Ilonggo sa syudad sa Iloilo. I see. By the way, Inday Raisa, no? Ang aton nga dinagyang festival, ang isa ka tribo, ang ato bato, ano ang tribo Panay, no? Nag-champion man back to back dito sa Aliwan Pista dito sa Metro Manila, Inday Raisa. Yes, manong mani, naglantaw man kita no kay timing lang sang aga sang panyaga nag-uptaking kita sa gabi nag-apas kita dito sa Aliwan Festival. Naka-champion ang Iloilo City, ang Iloilo Dinagyang naton represented by Tribo Panay, kag ang Tultugan Festival sa Iloilo Province nga iya sang Maasin. Kanami kay sang tukar gambal sila nga pagtukar sa una-unang pagtukar sa Tultugan tanan da aplos pagkatukar sa Dinagyang tanan da aplos kanami nga pamatian nga subong ang Iloilo City na ang gina-cheer sa tanan sang nagalantaw gani kami tumanang mani para sa Dinagyang hindi na kami kakita kay tanan nagatindog dito ka feeling proud kita nga bilang isa ka Ilonggo amo na ni subong ang ginakulat sa tanan ga-cheer mga hindi Ilonggo ga-cheer para sa Iloilo nga magdaog sa Aliwan Festival. So kadamo gali sang tao naggalantaw to kag madamo ang nagapalakpak kag nanamian sang
pagpasundayag dito sa Aliwan Fiesta sa Manila, Inday Raisa, sa street dance sa kompetisyon nila. Yes, Manong Manny, kag ang aton nga award ini naka number 8 na nato ni nga championships sa Aliwan Festival. Okay. Okay, salamat gid, Inday Raisa. Salamat gid Manong Manny kag sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio, mayong hapon gid sa inyo nga tanan. Inyo nabutihan mga kabyanan si Inday Raisa Triñas. So ginpakilala siya dito formal, opisyal ni Mayor Jerry Triñas sa kay House Speaker Martin Romualdez nga ang iyang anak mapadalagan bilang congresswoman diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Kag opisyal nga pasumpa bilang katapos ang NUP diri sa Inday Raisa Triñas dito sa Metro Manila mga kabyanan. Kag opisyal man nga pakigalyan siya ang federal party ni Presidente Bongbong Marcos sa NUP mga kabyanan. So tingob na sila mga kabyanan. Tingob na ang tanan, no? Tiyo itakbalo sang ibanda kundi sila kung bala administration candidate man sila, ang kulang na malang kay Inday Raisa amuning opisyal nga pag-deklarar sa iya bilang opisyal candidate sang diriya sa syudad sang Iloilo bilang congresswoman mga kabyanan. Kag sa piyak nga bahin ginapanginbulahan taman ang syudad sang Iloilo sa Dinagyang Festival nga nangin grand champion. Bao grabe naman nabantugan ang Iloilo mga kabyanan dito sa Manila sa Dinagyang kag subongman sa kasadyahan dito sa Manila. Bisan din ka magadto sa Pilipinas, bantog ang Dinagyang mga kabyanan. Ilabi na gid kay nakakuha sila sang grand champion sa Aliwan Fiesta 2024 street dance competition dito sa Metro Manila. Ang Dinagyang nakakuha man sang 8 ka championship crown o kon corona kag 1.5 million pesos na cash prize. Dako na ni kayo, kag ini ginarepresentaran sang tribo Panay sa ila back-to-back nga pagdaog sa Aliwan Fiesta bilang champion man sang nagligad nga tuig. So amo na mga kabyanan ang score sa syudad sang Iloilo dito sa Manila na dugangan ang pagkakilala sa katahom kaganami sa syudad sang Iloilo. Sus, magato ka di syudad sang Iloilo. Nami ang tindahan tabi sa ni pamuman. Dako nga tindahan. Kag subong man mga kabyanan, daw mall ang atong natindahan. Sa mga apat ka diri sa mga anom ka mga distrito diri sa syudad sang Iloilo. Maluwas lang abi-abi, maluwas lang iya. Ang tinuntuhan sa iban. Way matapos nga tindahan dira sa Manduria Market, abot ko na nila na nga nagpatuga-tuga sila nga kulang manggali ang kwarta mga kabyanan. Kung ng taon ta mga kabyanan, ang tanan nga dalanon halos kabaranggayan diri syudad sang Iloilo gintinguan gid ni Mayor Jerry Triñas nga mapasiminto halos tanan nga mga kabaranggayan dalanon sa mga kabaranggayan diri sa syudad sang Iloilo. Kag madamo pa mga kabyanan nga mga improvement nga nakita na to diri syudad sang Iloilo. Kung dugay ka naway kadto aling ka sa abroad, aling ka sa iban nga lugar, pagabot mo diri syudad sang Iloilo kapangalawaw kaw silang isibado Makati do Manila ang syudad sang Iloilo. Ina mga kabyanan bangod sang liderato, bangod sang political will ni Mayor Jerry Triñas. Kag ilabi na gid kon arana sa puder kag siya sa pisto ang iyang bata nga si Inday Raisa Triñas ano pagidayan ang madangtang nakatahom sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Kag sa piyak nga bahin ari ang maayo nga balita sa tanan nga mga Iloilo City Palarong Pambansa 2024 delegates. Ang inyong cash allowances sa Palarong Pambansa i-release na subong hapon July 1, launa ang takna. Na-release na gani, guro? Kapasado na launa. Alas 2 na gani. Alauna ang takna, na-release na. Subong nga hapon ang inyong nga cash allowances sa Palarong Pambansa
kag ini mga kabiyanan ng palabansa pagaywaton sa dito sa bayan sang Cebu City. Kag sa piyak kabayan na batian nyo kay na ang nutrition program ni Inday Reza Triñas matahom ini nga nutrisyon kadamo sa mga kabataan sining nabuligan para nga mapamtang sila sa ikayong lawas. Amo nang importante sa nani kayong lawas ta. Hindi ta masakiton. Hindi kita balatianon para nga mangin produktibo kita. Ang tawo mga kabiyan diri sa aton sining palibot. Nga makasagod kita sa aton sining pamilya. Kay man sa aton nagipayag nga kon ang imo sining lawas abiriyan na masakiton ka na paano ka makabulig sa imo sining pamilya. Paano ka makabulig sa aton sining susyudad. So muna ginatingwan Inday Reza nga mangin maayo ang tanan nga mga kabataan kapila ka mga kauturan naton nga mangin maayo ang panglawason. Kay importante sa tanan amo nang nisiling bala. Amo nang nisiling nga ang aton sining ikayong lawas. Amo ni ang aton nga manggad. Health is wealth. Sobra pa ni sa kwarta. Ang aton sining ikayong lawas amo na bala nga ginasiling sa iban nga bisan pigado lang kita. Bisan nagadildil lang kita sa sen mga kabiyanan kung wala lang kita sa ginabatyag nga balatian. So kinahanglan sinada nga para nga malikawan ni natanan sa gamay pangadaan sa guro ng kabataan pa kanuna sa mga masustansya nga pagkaon ng aton sini nga kabataan. So amo ni nabatian nyo ang isa ka programa sa aton masunod nga congresswoman diri sa syudad sing Iloilo si Inday Reza Triñas. Ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas las 2:03 daw lang nagurong panahon naton diri sa aton sining palatuntunan. Magapanambali kita mga kabiyanan sa palaboton nga Huwebes nga adlaw mga kabiyanan sa pagdala sa inyo sa pila ka mga dalag ko nga mga political development. Kagabalanta pa kini dugang mga kabiyanan. Ang ining wa mamuan gyapon amot ko sa manon ang ining mga multi-purpose center ang natamaan siniding Barangay Concepcion gid mak mga pinangguba nila hastang kanal mga kabiyanan tabunan resulta kay tagulan nagulan sus nagbaha ang tubig mga kabiyanan nagasululod sa balay sang iban dira sa Barangay Concepcion City proper mga kabiyanan ang mga bubon sang iban dira ang nalapawan sang tubig baha mga kabiyanan. So grabe nga pagadto sa mga tao dira sa Barangay Concepcion. Si Mayor Jerry Triñas bangod sang siya ang amay sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan, hindi makatulog sini kung hindi mapakayo ni Mayor Jerry Triñas ang mga way matapos. Hindi kaubos nga sinamo sa pila ka mga kauturan naton mga kabiyanan nga nagpatuga-tuga sa pakayo sini sang multi-purpose ko no. Ti ano ko niya sini? Ako di sa baylo nga makabulig kaw sa tawo ginhalitan mo pa ang mga pumuluyo dira sa nasambit iya nga barangay. Tani ginamatamat lang nila ni. Pagkatapos ang isa naman ano kay daw paadyo tanan binga obra diri kag ipakita sa tawo. Ti sobra nyo nga paningwa nga ipakita-kita nyo ang inyo sininga mga proyekto. Naglain pa kay way matapos na piriwisyuhan pa ang mga pumuluyo sa nasambit iya nga mga kabaranggayan. Way nata sa nagakaygo ang panahon diri sa ato sini palatuntunan. Alang-alang na gid ang aton nga oras kag sa sunod mga kabiyanan nga Huwebes nga adlaw magapanambalik kita sa aton sini palatuntunan City Hall in action. Let us continue to rise. Padayon ang kuswagan sang syudad sang Iloilo. Let us continue to rise Iloilo City. Upod sa kay Inday Reza Triñas, Mayor Jerry Triñas, kay Councilor Miguel Triñas. Ini ang inyo lagad si former board member Manny Galyar. Nagatamyo sa inyo sang maayong hapon sa inyong tanan. I shall return sa Huwebes nga adlaw alas 9, tubtob alas 9 ang takna sa aga. Madamo gid nga salamat. Maayong hapon sa inyong tanan.
The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month, ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Are the reason why this network is on. Digital Bombo Radio, the heartbeat of the Filipino. Yari si Bombo Gemma Torimoro, international correspondent sa Estados Unidos ng Amerika. Ma'am Gemma, taga-diin kagi diri sa Iloilo? Igbaras, tigbawan kag first district. Every year ko puli kapamati ko permi sa Bombo hasta maturog. Kunta magaga sa Bugtaw, Bombo Quiapon. Kaya mo nag-remind ka natin na linkaw na bata na pa. Bangon bisan din man nga bahin sang kalibutan, Bombo ang ginapitik sang imudughan. Basta Radio, Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman kainit nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kanagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Indi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Good afternoon sa inyo tanan, mga kabombo. It's our time again to be together diri sa Kahapon Lamang program. So I welcome each and every one of you. Ari mo kamo diri sa Pilipinas or abroad man kamo or ari lang kamo sa malapit diri sa akon. Good afternoon, Gid. This is Tita Regine. Kumusta ang aton nga weekend? May mga significant nga ganap? Oy, share agad diri sa KLP. Paki-email ang inyong mga luyag nga i-share mga na-experiensyahan ninyo sa inyong kabuhi, mga something that you cannot really forget, mga significant happenings sa inyong life. Paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or you can send your stories. Write it down and send it sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope busog ka mo da, or maybe nagapangapi na. That means no, super busog. Ang iban ba sige patunaw-tunaw na dira, no? Sige, let's enjoy our time together. Again, this is Tita Regine, aring ato na bahanon para sa inyo tanan. Be welcomed with a song from Ferdinand de Madura, Be Yourself. Mayong hapon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful still. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Ferdinand de Madura, Be Yourself. Ay, husto gid man, no? Kabudlay to be someone else that you are not. So okay na lang na kung anong kita, amo na kita, di ba? But we're open for self-improvement.
Diba? 2:25 sa hapon. Welcome again. Kaupo din niya si Tita Regine. May part 2 kita diri. Sanggin promise man, no? Ni Rico sa 2nd District of Iloilo. Ang iya nga second letter. Kagin texta na siya, kay nag-aayo naman siya nga i-text na siya kung basahon ta. So Rico, good afternoon gid sa imo. Ma-start ako basa sa imo nga story. And it says, Dear Tita Regine. Nag-hi Tita Regine ako laog microphone. Anyway. Hi Tita Regine. Ari naman ako nagbabalik. This time Tita, ako naman i-share ang kinds ng atmosphere sa amon balay kag medyo malawi gini. Well, sa tunga time, Tita Reg, 12 years old na ako, sang kami nalang bilin, 3 nga mag-ululutod sa balay. Puro kami lalaki. Kaya ikaduha namon nga babayi, nag-work sa Manila bilang babysitter. Si tatay, patay na. Si nanay, nag-work as housekeeper para may i-provide sa needs namon. Kay tiimol gid kami tita. Una, nag-work siya sa city, kag sa province. And later, nagpa-Manila man siya. Kay nagkumpanyar sa akon pakaisa, kag wala na lang siya dayo nagpauli. Kay dito man ang iya nga boyfriend nag-work, nga taga diri man sa amon tita. So, sang kami na lang bilin, ang amon eldest tita, dumalaka lang niya ga talking sa amon, nga iya mga libayon. Most of the time, tita kon maghambal siya, ara ba lang matahap ka, kaya iya tono, angry and loud. I think, na-inherit niya ini nga characteristic sa amon nga kamalaman. And that time, he is still immature. And until now, he is still the same, the way he speaks. Kung ikaw ang sa situation, tita, do you think mangin healthy ang inyong communication? Do permi lang ako quiet kung ara siya. Sa tunga time, ang third sibling namon, medyo close pa sila, kaya inistoryahanay ni sila kung may inugtikal sila duha. Pero sa nagumpisa na pamakol sang todo ang eldest namon, nagkalamat man ang ila interaction, ang ila relasyon. Siyempre, may epekto man nini sa akon bilang naka-witness sang amo na nga hitabo sa ila nga duha. Ako man niya, natahap sa ila duha. Kay man, ining si third, ang third sibling, pero miya lang ko gina-intimidate, kag sarcastic sa akon. Kung ano ang ginambal ko, tita, ginasulit-sulit yaman ang mga words in a sarcastic way. Kag kung magbalos ako verbally, tita, kinasakit niyo ako physically or ginasumbag, kay pikon siya. Bisan mag-ubo ako, ginasunod-sunod yaman. Kung isugid ko man sa kay eldest, halog man iya nga panaway, kwera na lang, kung ugot-ugot na gid sa eldest, kag grabe kung mangbakol. Because of that, ginpakamaayo ko na lang nga hindi magsugid sa iya. Every time ginasakit ako ni third, kaya wala pa man kami cellphone sa nga time, tita, hindi ako makapanugid kay nanay. May araman, tita, nga samtang nag-arrange ako sa mga panggatong, pinagsaka ako bala sa dapog, kaya ang mga gatong bala ara sa ibabaw, ginapaasuhan, sang wala mahibalaan nga rason, ginduot niya ang sharp nga punta bala sang ginunting, or mahaba nga kutsilyo sa busong ko, malapit sa pusod ko, siling ko sa iya, sige agid bala. So ginambal ko ato para nga untatan niya tani, pero ginduot niya pagid, kag magkadlaw-kadlaw. Gapugong lang ako, tita, kay naugot ako, kag daw mahibi ako, kay medyo masakit. Daw sa dista siya, tita Reg. Daw ginasudlan demonyo. Siya nagani gurang sa akon, daw siya pa wala buot. May ara man time, nga gindutan niya man sang binangon, ang pusog-pusugan ko. Hay, ambo tita. Wala man ako sang mahimo, kay kung magbato ako, basi labuon niya ako. May ara man, tita Bes,
Nga nagpauli ako from school, mga 7 p.m. na. Wala gihapon ako nagtigaan, kay man busog ako sa kinaon ko sa school. So gipamangkot niya ako. Siling niya in a serious way, ha? Siling niya nga wala ka nagtigaan nga how? Ti siling ko, ikaw lang tigaan kay busog ako. Sang hinali lang. Ginsumbag niya ako sa mata. Kagin uppercut. Why tamahimo tita? Udi ihibi na lang. Mabato man tani ako pero masakit na ang gunabatsagan ko. Tibalan mo tita, sang kami na lang permi duha sa balay, matamad siya. Most of the time, ako gasagom, ako gatigang, kag ako gahugas ang pinggan. Tibalan mo tita Reg, ang agwat namon sinini third is 1 year and 10 months. Siguro sang ginbata ako, na feel niya nga mas ginapasulabi ako ni nanay kisa ka na or kesa ka na. So muna siguro nga samtang nagadako kami, na feel niya nga kakompetensya niya ako sa parental attention. Kag maybe somehow amo man na ang isa ka reason kun nga do kalain ang trato niya sa akon kun kaisa. One factor pagid tita, sang ginusigi sa ako ni nanay, parte sa mga hitabo, sang ginabusong pa lang si third. Kakinusmod ini si nanay, kay tatay, ginusisa mo si nanay mo, okay. Kakinusmod ini si nanay kay tatay, kay man, hindi na daad gusto si nanay magbata pa. So, bali, ang guwaan niya is unwanted child siya, sang ginadala pa lang. So that explains his rebellious attitude towards sa kay nanay kag sa akon. So muna sa nagdalag ko kami tita, wala kami gasapakanay, bisan sa sulod balay, bisan pa magsulmalangay sa dalan, silinggani isang bayaw ko, taga ibang planeta ang turingan namon nga mag-ulutod. Wala lang siya kay balusang rason kun nga Based sa akon nga pagbinagbinag tita, ang root cause sinitanan is ang kakulang sang pagpalangga sang mag-asawa. Kay kung hinirupay sila, nag-graduate malang ina sa kabataan. Not like sa amon pamilya. Si tatay, good provider gid siya in terms of food, shelter, and clothing, but hindi siya kabalo mag-angga sa kay nanay. Kag sa amon nga mga kabataan niya, kay amo man na ang kind of family nga ginhalinan niya. Kabudlay tita, para sa mga kabataan like me, kung wala sang present nga mature nga ginikanan sa isa ka balay. Bale, intergenerational ini nga problem tita. But it will end on me because I will gonna break this kind of uncivilized family pattern. And I promise to myself na mangin loving and mature parent ako ya someday kun matabo. So hasta na lang anay diri ako tita. God bless you and the KLP family and more power to your program. Rico sang 2nd District. Well, Rico, thank you again for sharing with us this story, another story kasugpon sa una mo itong again share diri sa aton, and this time nag-focus ka sa inyo nga dynamics sa sulod sa balay sa inyo nga mga mag-ululutod. Sibling rivalry. Sibling rivalry amoning paghinisaay, pagpaindisanay, kag pag-away sa mga mag-ululutod. Jealousy, competition, and fighting between brothers and sisters. So, nabilin ka mo nga tatlo nga mga lalaki. Ikaw among ika-fourth, kay ang inyo nga pinakamagulanggid ato sa Manila nga babae. So, ang nagsunod, bali ang namin mga eldest sa inyo nga tatlo na, no? Kamo nga mga lalaki nga mga nagasinundanay. Actually, ining sibling rivalry ni Balano, it is a concern. Sang halos tanan nga mga ginikanan nga may ara duha or masobra sa duha nga mga kabataan. And usually ang problema bala nag-start gid na right after the birth sang second child.
Tapos yung sibling rivalry, usually bala nagapadayon ini throughout childhood. Kag it can be very frustrating and stressful sa mga parents. Pero sa inyo yung case, nag-amo ka mo sina because you believe, no, nga kulang ka mo sa pagpalangga. Sa inyong present status, ang inyong pagpangabuhi, wala man diri ang inyong mother, the only parent that you have, no, ato man siya sa malayo. So, ginbayaan lang gid kamo diri. But sang ara pa ang inyong mga ginikanan, you were telling us nga hindi man amo na ka-loving ang inyong father, hindi man siya amo na ka mainanggaon sa inyong mother. So, wala nyo gid nakita, no? Ang ina nga attribute sa isa ka family. Kung sa diin, ang tagsa-tagsa, especially alin sa ginikanan, nag-show sang love sa partner and also sa mga kabataan. Nag-go down na lang na siya kung ano ang makita sa mga kabataan, hindi bala. So, amo man na ang nagatatak sa ilang kaisipan. So, ikaw, you said, don't ever mo nga nakita nga nangin very loving, sweet ang imong father sa imong mother, although good provider man siya, humble mo, and dakadako man sang iya concern para sa inyo, it's just that, no? Ang pagiging loving, ang pagiging caring, ang pagiging sweet sa isa kang isa was something nga daw wala nyo gid nakitaan sa inyong mga ginikanan, and maybe daw wala manila, no? Na-transcend sa inyo. Daw wala manila napabatsyag sa inyo or sa inyo gid, because you said daw intergenerational ini nga problem. It started also sa mga ginikanan man, sa inyong mga ginikanan. So, going down the line. But you have promised nga siling mo, ikat mo gid na iya sa imo na nga tiyempo. So, kabay ha, nga mahimo mo gid ina. Mayo na lang, no? Nagamba kita kagina, very frustrating, stressful ini sa mga ginikanan. Nga mga hands-on, ha? How much more kung wala sang presence ang ginikanan. But there are lots of things nga mahimo ang mga ginikanan para nga mabuligan kung tani, no? Ining mga kabataan nga magmayuhay sa ilang relationship, and then maka-work through sila sa mga conflicts nila in positive ways. Tapos, most likely, no, ining mga kabataan, a relationship nila will eventually develop into a close one. Kung properly guided, kag kung ginpuno man, no, sang pagpalangga, kag nakita nila nga may pagpalanggaanay sa sulod sang panimalay. Well, ang pag-work things sa imo nga mga kauturan, nagahatag man ini tsansa, no, nga ma-develop ang mga important skills ninyo, like ang pagkooperar, sang tagsa-tagsa, kag inabala ang pagpamati, pagrespeto sang point of view sang tagsa. Well, there are many factors, no, nga nagakos sa sining sibling rivalry, kag ang kada bata ko, no, is competing to define who they are as an individual. So that's a common, that's a given. So samtang gina-discover nila kung sino sila, kag ma-discover na nila kung sino sila, they try to find ang ilang mga talents, tapos ano nila, luyag ang mga activities, ang ilang mga interests, and then they want to show nga separate sila, lain sila sa ilang mga kauturan. So dira, no, dira pa lang ga-start na. Tapos nagakatabo man ini kung ang mga kabataan naga-feel sila nga they are getting an equal amount of attention. Usually munigid, no, feeling sa isa daw, hindi kuya palangga, mas palangga si Amuni, tapos ako yung mas biya-biya ako. So amugid na ang naga-cause, isa sa mga factors nga develop ang sibling rivalry. Kay may ara nga isa nga feeling niya daw biya-biya siya. Kulang siya sa attention, sa pagdisiplina, kag sa pagiging responsive. Tapos, correct gina, no? May mga kabataan nga nagakabatsyag sila yang ang ilang relationship sa ilang mga ginikanan, nagaka-threaten
sa pag-abot sang bag-o naman nga baby. Ti amugid na no, usually, especially kung hindi man bala ma-attend immediately ang ini nga mga balatyagon, hindi matagaan sang atensyon quickly sa mga ginikanan kung may ara da isa ka utod nga do naga-feel nga ti daw hindi na siya palangga because ang focus na lang sang attention sa mga ginikanan sa bago nga baby, which is very normal, no? Kay ti kon baby mas fragile na iya. So para sa isa ka bata hindi na maintindihan. Ang iya lang ya nga mas nangin favorite nyo na ang ina nga bata, not in understanding. Nati syempre kay baby siya, so kinahanglan i-take care mo gid siya, alagaan mo siya, pulawan bugtawan mo siya, things like that. So sa isa ka bata sa magulang abi, for example, nga naanad nga siya na ang ginatagaan sang atensyon, ang ginapalangga, and then all of a sudden pag abot sang isa ka child, nagbag-o ang tanan. So dira na no nga nagalain ang ilang nga balatyagon. Kag ang iba nag-start sa pagrebelde because they do not understand. That's why there are parents, no? Nga kung may ara gani nga manug-abot nga baby, asing ginakondisyon gid nila ang ilang bata, ang current nga bunso nga hambala, no? Nga ti ibag-o ka na nga brother or may ibag-o ka na nga sister, kinahanglan, no? Palanggaon mo gid dira pa lang nga stage, as in ginaano na ang bata, gina-draw in na ang bata para nga siya man mismo, hindi siya mag-ano nga awayon niya ina, kay ti brother mo na. So, dapat palang gaon. Pero, gina-assure ng bata, nga even if mag-abot na ang ini nga brother or ini nga sister, palangga ka man niya sa gihapon. Kung ano ikaw ka palangga, the same man nga pagpalangga ang aton nihatag sa amuni nga bag-o nga baby. So, ara man, no, sa mga ginikanan, ang pagpaintindi sa aton nga mga kabataan. Tapos nga ang nag-ilinaway ang mga kabataan ay because hungry, bored, or tired sila. And they are more likely to become frustrated and start fights. Tapos ang iban, nag-inaway sila because hindi sila kabalo actually kung paano nga mag-interact sa ilang sibling in a manner nga nabala nga daw may ano lang, daw ka wholesome lang. And so, ang ilang ginahimo is either ginagarit-garit or ginabuli nila. So, daw mo na lang na ang ilang nga nangin pamaagi, no? Para nga makuha ang atensyon sa ilang nga utod, para nga maka-interact sila sa ilang nga utod, but hindi naman nangin manami ang ini, no, nga resulta nga ti because hindi sila kabalo nga mag-get along well sa ilang mga utod, so hindi sila kabalo nga ti mangin namiay lang sila sa isa kag isa, so ang ilang approach is nangin amuna, may fighting, may aggression. So kabudlay, growing up kabudlay kun amo sini ang sitwasyon sa sulod sang panimalay. That's why, no, sa mga ginikanan dira, dapat tutukan tagid ang ini nga mga butang. So, wala kita sang i-play nga favoritism, in as much as possible, alalangay lang gid. Kagiyahan tagid ang aton nga mga kabataan. And it would help so much, no? Kung, like say, may mga conflict sa mga kabataan, that we sit down together in a meal. Iti isa aton nga pagkaon, ululupod kita dira, we can talk. We can discuss kung paano mo-solve ang conflicts. We can advise. We can let them feel the love nga we have for all of them. So, amo ni ang pwede gid naton nga mahimo. That's why it's very important. At least, susubong kasako sa mga ginikanan, ang iban ato na sa luwasang pungsod, or ang iban working na, nga, pero there are those nga mga ginikanan, no matter ano kasako, they still find time para nga maka-tiyempo sila sa ilang mga kabataan and sit down with them, bisan one meal na lang, no? In a day, kung hindi man magkaupod sa breakfast or sa lunch, kay ti, kung aga pa yan, dinasigay na lang na yan, bisan sa dinner na lang. At least, you can sit down together as one family, and of course, dapat sa dinner, wala sang cellphone. Dapat kabalo kita, no, maghatag rules sa aton nga mga kabataan so that
maka truly communicate gid kita and truly talk with one another. Sa tiyempo nga ina, nga ara kita, kompleto kita nga mga parents, kag ara man ang mga kabataan. So how parents treat their kids and react to conflict can make a big difference in how well siblings get along. So ara gid, no? Sa mga kabataan. Also, aside from not playing favorites, dapat hindi man kita magkumparar sa ato niya mga kabataan to one another. For example, hindi kita maghambal nga, ti magulang mo niyaw, taas ni grade sa math, ikaw yan nga daw, mawasay na lang ni permi. So, hindi gid bala dapat, no? Bad gid ina, no gid ina. So, let each child be who they are. Support lang gid kita, no? Motivate lang gid kita. And, hindi kita mag-label sa ato niya mga kabataan. So, sa inyong case sa subong, nga kamo na lang dira ang nabilin, do hindi gid, no? Do kabudlay gid, kay do wala kamo sang common ground para nga makaintindihanay kamo, kay ang sa magulang nga daan, amo na ang iyang do attitude towards sa inyo, plus ang third pagid, nga do may init man sang ulo sa imo, let's hope nga you will have the patience to understand them, and at the same time kay do ikaw yan, no, ang may ara sang kind of attitude nga you would want to understand things, and in as much as possible makapasensya ikaw kag you want, no, nga mag-establish sang harmony sa sulod sang panimalay, bisan kamo na lang. So do the first step, pwede gid na, no? Like kumbaga, even if ikaw ya ang manghod, kung may enough maturity ikaw, kag may desire gid ikaw nga somehow sa amo nila nga sa isang attitude luyag mo gid sa gihapon that you can get along with, pwede gid ina. Although mas manami, no, nga ang inyo nga mother would also be aware of what's going on sa inyo nga panimalay. So I hope nga hindi ka gid dula asang imong paglaom, that everything can turn out okay. Start the love sa family with you. Start showing love, start being kind sa imo nga mga utod, no matter do ano ka budlay sila nga i-reach out. But it can be done. Okay? Thank you so much gid sa imo, Rico, for sharing with us your story again today. 2:48 ang ating oras. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga paper. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura. Si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon ubra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin!
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila kag April 2, 1883. It is a KLP. Second story is from Inbi sa probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Richie. Good afternoon, gid, Tita Regine. Sa tanan man nga makatapos sa Bombo Radio Philippines, ilibinigid sa imo, sa mga upod mo dira, kag sa mga upod kuman nga nagapamati sa KLP. Kumusta na kamo? Ari ako para nga i-share ining episode mga alaala ko noon of my 18 years of teaching in Davao. May ara ako, Piquant Sisters, mga kumare ko na sila. Sa iyada-iyado, mga bata sang amon nga mga co-teachers, si B, si L, kag si N. Hambal ko, piquant of having a common similarity, possessing a lively charm, ngunit mayroong kaibahan. Dahil walang dalawang tao na magkatulad. Kahit magkakambal sila, babae man o lalaki, may kaibahan ang mukha nila at ugali. Kato kita kay B. Si B, silent, calm, and prudent. Si L, apt, strict, and sincere. Kag si N, curious, conscientious, and scrupulous. Natabo ini 35 years ago, pag-abot ni N sa amon nga guest house. Una kami didto, naghanda sa maabot namon nga mga bisita. Masadya kami nga nag-inistoryahanay kag doon na bangaman kami no sa amon nga sharing sa amon mga experiences. Tapos nasulod siya with angry funeral face at walang bumati sa kanya kahit isa. Nagtinulukay kami, nakibot kag unconscious of her facial expression kung bakit siya nagkaganyan.
Sino kuno ang maisog magbugno kung ibanghil man lang? Tita Regine, di bala dapat nga siya nga bag-o nagabot ang mag-greet sa amon? Kadasid sang espiritu ni demon pagdominar sa iya. Pagsulod sa sala, nga tuya kami nagatiripon, nagdiretso siya sa kitchen. Nagbalik, magwa dayon, nga do hindi ma-spelling ang nawong. Tapos niya panaw, nagkinuhitay kami kag mamangkot sa isa't isa kung naunsa to siya. Yambal ni Mads B, hilom ka mo, basi ibalikan kita og singalan. Nangutana si Mads L, ngano nagunsa kita, ginunsa naton siya. Remarks ni Madti, doon nagsuspetso abi siya, nga siya ang ginkinatawaan naton. Then I said, that's enough, we're all innocent. God knows wa kita sala sa iyaha. Deresi kung sino ang makonsensya. The following day, pag-abot sa bisita, naobserbahan ko nga daw ako gid ang ginapinpoint niya. Kay maayo naman siya sa amon mga kaupdanan except nga wala na gid siya nagasapak sa akon. I just smiled with no remarks pero paglumbos ang bisita, I whispered to Mads T, the cousin of her husband, regarding my request to mediate between us for clarification. Ay, nahadlok ta na kay basi banghilon kag mag-iskandalo sila. Ti, waay pero sige lang, waay na siya makadumdum sang amon nga close relationship kani adto. Kung sino ang author kag trainer sang winning piece in declamation and oration sang iya anak nga babae. Hindi man sa pagpanumboy, Tita Regine, ay ambot lang gid, no? Spoiled ka ayo, daog-daog na lang iya ba na, hambal ni Mads T. Maskin iya sayop, hindi maka-accept. Kung di na pabayaan na dulang para waay gamo, pero hindi di amayad. Hambal ko. Stupid is a person who cannot accept correction. Yung akon unta sa to, Tita Regine, nga waay sa gabal ang amon nga pag-transfer di sa aton. Since Mads B o Mads L nahadlok man, hindi man makamidate, ang akon ginhimo, 3 kakaagahon at 2:30, ako nagakontak kay Lord. Istorya sa situation. Kagintugyan ko sa iya mga kamot ang kasulbaran sang akon kahasol. Although batong puso siya, nga waay gid magtingog sa akon before I left, diretso man ang akon pag-transfer. Hugot gid ang akon pagtuo sa Dios, and I really feel nga waay ako niya ginpabayan. While si Mads L. Tana nga una sa akon pag-transfer sa Mindoro, sa lugar sa iyang bana, last week lang nag-message siya sa ako na nga musta dala ang pag-sorry, kag nakibot ako. Nga daw ay man ako sa may nadumduman nga atraso niya sa akon. Hambal ko Mads L, normal, wala na sa grupo na ay conflict of ideas and beliefs nga nagakatabo. Kung ikaw may nahinumduman, ako wa. Pero nalipay ko ni Ana, tao lang kita Mads, and to err is human, to forgive is divine. Let's forget and forgive. Thank you so much. Miss you, love you, and hope to meet you someday, somehow. May God bless you and your family. Tita Regine kanami tana kay Mads L. Although nga tama man to ka nakamaldita, kung i-compare kay Mads N, nga taas no og maldita pa, it is not nice to compare from Desiderata. Pero nadumduman lang pagtapos message ni Mads L. One time nag-video call hinablus ko from Hong Kong, naging friend siya ni Mads N sa iya nga Facebook account. Gin-accept man niya kay iya man na siya a class advisor kani adto. Nangumusta sa iya ug sa akon man. Pero mapilahan kasi mana na wala. Ngabal ko ba sinahuya? Insa hindi siya makadiretso sa akon kung gusto na. Nga open man ang akon FB account. Nakita ko nga daw may naglabay, nag-post ng ila family pictures. Why ko lang matalupang di, kag nawala man dayon. Siguro nagakahuya agid. Ano hindi ka atraka sa iya pagkataas noo? Iyaron tana di adretso, pabay ilang, forget about her. Nakamonitor gani ako sa hindi manami nga istorya parti sa iya pag-retire na, kalain. Nga kung pahambalyon mo, tamag itsa ka honest, pero sa liyo ni Ana, dishonesty di ay to. Waay maulaw sa dagang tao na minaw, pagyaw-yaw sa iya former student, kay ginhilabtan ang iya documents. Ay sus pasayluhon lang ni Lord, unsama ng ato ni Ana.
Yata na ran diskarte sa kanyang buhi, no? Pero kalain nga reputation ang ihambal sa mga tao from today's generation down sa iya kabataan o kaapuhan, etc. Si Mads Bitana do mag-remind sa amon kabulastugan sang una kag magkinatawa man kami tanan. Sige man kami video call, mag-message, telling each other the current happenings kag iban pa. Sige siya agda sa akon, magbakasyon sa ila, sugaton ako sa airport. Hambal ko, kabudlay gid, maperwisyuhan ka pa. Si iya data na sa Canada naga-message man, ka naga-video call. Mabakasyon ko no sila sa Pinas by next year. Mabisita siya sa akon, kag updon ako pa Boracay. Pwede mag-stop over sila di sa balay. May open heart man ako to welcome and accommodate them. Pero mabudlay na gid sa akon ang maglambayag upod sa ila. I can facilitate their needs through my other nephew and niece para man sila mag-enjoy. So thank you, Tita. Long live KLP and may you be blessed by our Father Almighty and your family. Yours truly, NB sa Iloilo Province. Well, NB, thank you gid ha sa imong story, ang mga sang una gid man, no, nga mga nagakalatabo kung kaisa hindi mo maintindihan ay ano to yaman, ano tong rason nga nagamuto man, pero sige na lang, ano. Through the years actually kung magkilita idol, parang walang nangyari. So friends are always like that. Diba? Pero sige siya siguro, no, basi kon ulihin na lang na-realize kaya doon na huya guro siya. But anyway, if you reach out and tell her nga ti wala man problema, do okay man, siguro mo okay naman lang na siya. Anyway, ara ni kita sa tiyempo, ano, nga ti ano gid aton diri sa kalibutan nga ang magnagay pa kita ka kadumot or ugtas or ano. But anyway, I know nga tingin na recall mo man lang, no, ang mga nagkalatabo sa una, wala man na iya sa imo heart ang inang magdumot gid. But anyway, thank you gid sa liwat, ma'am. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas right after KLP, Tuyang, Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So thank you gid everyone. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.